Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok na tukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Oh, sige na. Pagkaon na kamo. Are ng panyapo ninyo, oh. Hindi kamo mag-agaway sa pagkaon, ha? Kadamo sina. 4 lang kamo. Joyce! Dali di branay. Ano ina pa? Abi, butay gani anay isang limpyo nga tubig ang ilimnan sa mga kuring ini, oh. Ay, ako pa ginaya pa? Magsulod. Nga bata ini. Nagahampang ka lang pala sa cellphone mo. O sige na. Limpyo ay anay ang ilimnan. Antes mo butangan sang tubig, ha? Ang limpyo gin, ha? Okay pa, ah. Oh, ano naman ang natabo sa sungad mo, Joyce? Nagabuslo naman na haw? Si Papa, abi mo. Nagsagad sang pakaon sa mga kuring nga nagkasayo diri sa aton. Tapos, ako yung suguon niya nga magbutang sang tubig nila. Katalaka, ah. Bay, Joyce? Tani bala, kung luyag niya nga magsagod sang kasapatan, siya man taning matipan. Hoy, Joyce, hindi na hustong ginabuhat mo. Hindi ka na magliwat sa paghambal, sina, ha? Kagahot sa mga kuring sagwa, ah. Kaya sila yung naglinaway, aman. Katalaka na. Hindi ko yung katulog sa ilagahod. Anay ka bala? Kay bangunan ko sila. Kagpang tabugon. Joyce, anong ginbuhat mo sa mga kuring? Wala pa, ah. Ahaw nga ginbasyahan ko lang sila sang tubig. Pero hindi man init, ah. Para lang ba lang maguntat sila sang ibagayaw. Nagkakaistorbo ko yung sa gahod nila. Hindi mo na inapagsuliton, ha? Hindi ako maluyag nga mamintas kamo sang sapat.
Sorry pa. Sige na. Himo ito sila sang kalanoon nila. Lakat na. Pa? Nangako naman yaw. Ara ka man. Wala ko kabalo kung anong ilay ang ginakaon. May mga pellets to sila sa sulod. Amo lang anay ina ipakaon sa ila. Ate, sige pa Amo ning dry foods nga ginapakaon ni Papa sa kuring ma? Ay, nga isa ginikasakwaw. Oo. Bago ka lang ya kabaluhaw. Mahal ni Ay. Oo primera klase mo. Grabe ba? Wala man ang gani sa ginabulig sa aton ang mga kuring nga ina, ginapakaon pa niya. Tapos ang ila pagkaon, palahalon gid. Wala ka lang ya kabalo. Nga tungod sa mga kuring nga ina, wala na sang makita nga mga ilaga diri sa aton palibot. Hindi ginaya madula mga piste pareho sa mga ilaga, ma. Ay, believe na ko kay Papa Joyce, duwa ka gabi ko ding hindi makapauli diri sa baleta, ha? May katuan ka pa? Oo. May conference kami sa iban nga syudad. Gani sa imo ko anay itugyan ang mga kuring sagwa, ha? Butangan mo lang sila sa tubig kag pagkaon. Ay, pa? Kasabad na yan sa ilay, Ano nga kasabad man? Sila lang nagalingaw sa akon kung mag-ugtas ako sa inyo sa mga utod mo. Gani ipangako mo sa akon, ha? Hindi mo sila pagpabayan. Sige pa, akong bahala sa ila. Hulat pala ka mo, anay? Kagahot sa inyo, Butangan ko pa lang gani sa pagkaon ng inyong mga bowl, bro. Nang? Nakita mo na mga kuring ni Papa, haw? Ano, abiki, hindi ka hulat? Nagasagid-sagid sila sa akong batiis, Wala ko yan na namian, Mo na sila yan, nang. Namian na nga sila sa imo. Kung masagid-sagid sila sa imo. Kalma lang kamo nga mga kuring kamo, ha? Hindi nyo ko palang maid. Okay na tong mga kuring sagwa? Okay na, ma, Nakakaon na sila. Inakida ni Manang ang mga kuring kung magbagid-bagid sila kay Manang, ma. Wala na sila yung kapaligo, no? Ang balahibo nila, matapik na karong sa akon, ginasuksok, ya. Inta-inta, gisi mo na nga. Inta pa ko gali. Sabi, hindi ka mo mag-away nga duha? Kamag-angid lang sang ulobrahon nga ginbili ni Papa mo sa imo. Mareklamo ka pa? Hindi ka ginapagproteksyonan sang mga kuring. Mabuhi man ko bisan wala sila yaman, no? Kakontra mo gidbalay sa mga kasapatan? Sukton ka gina sa pila ka adlaw. Nang? O kapangayo naman ang mga kuring sa pagkaon, no? Dugay-dugay ko na sila pakaunon, Nakita mo na gid nga may ginasulat pa ko. Unahon ko ni Anay, Kaipasa ko pa sa teacher ko. Okay, ningaw na sila, Balikan mo lang na, Gutom na gid sila, Isa ka pa ba lang nga sinabad sa akon? Nalawagan ang kandidata sa Pilipinas si Maria Tisa Manalong, isa sa mga top 12 finalists. I-check ta si Bombo Giza Parios. Sino ba lang iban pagiging mga kandidatang nakasulod sa final 12 kag mag-advance sa masunod nga round. Bombo Giza! Ari nang maayo nga balita, Bombo, ayan, sa nasiling na nakasulod na sa top 12, abante na ang tiglawas ng Pilipinas na si Maria Atisa Manalo sa top 12 sa Miss Universe 2025 finals na ginapat gayon sa buong dito sa May Thailand.
dali lang gid, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ikasama nga ginlawag ining tiglawas ang Pilipinas. Amo na nga medyo nakulukulbaan naman dito ang mga Pinoy kay do tunog gidaan ang mga cheers dito sa mga Pilipino samtang ara sila dito sa may venue. Isa-isa ta ang una nga mga nakasulod sa top 12. Ara na ang kandidata sa Chile, ang kandidata sa Colombia, ang Cuba, ang Guadeloupe, ang Mexico, ang another from a powerhouse country, ang Puerto Rico, another pagid, powerhouse man ang Venezuela, sulod man ang China. Pagkatapos ang China, ginawag si Atisa Manalos ang Pilipinas, ginsundan sang halin sa host country, si Vina, ang kandidata sang Thailand, ginsundan sang Malta, kag ang isa pagid nga ini gapanguna man ni sa mga heavy favorite kag sa mga top pick sa mga pageant observers ang iya sang Ivory Coast, Bomboayan, ang Cote d'Ivoire ang ginawag sa subong nga mga tinion. And ginahulat naton ang isa pa? Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, 10, 11, 12. Kompleto na. Ang katapusan nga ginawag ang iya sang Ivory Coast. So there you have it. Again, ang top 12 sang Miss Universe 2025. So after sini, ginaangan-angan naton kay ining mga nakasulod sa top 12, amo ini sila ang magapasundayag para sa evening gown nga competition. Siling gani sang stylist dari ni Atisa Manalo, no? Siling niya before sang kahit wala kita sang idea kung ano nga color, ano ang pasabog naman niya sa finals. Kahit kita naman naton kung ano to ka elegante ang ialagin pakita nga Mactuman creation dito sa may preliminary, pero kibuton kuno kita ni Atisa Manalo sa iya sining finals gown nga suksukon subong Bomboayan kay sa preliminary sa aton nga nasaksihan ang iya dito nga ginpasundayan creation ni Mactumang para sa national costume, also Mactumang man sa iyang evening gown. So sa subong ginaangan-angan naton kay ang kay naabi ang although nga nalawag ang top 30 ka mga candidates sa in no particular order ang paglawag sa ila, pero pag pasundayag na nila sa stage gin alphabetical order sila sang nagsaka sila sa stage sa sini nga mga higayon. So kay naugaling may ara lang sang may mga pagsugod sang Miss Universe 2025 ang ginbantayan man di sa production number pa lang ang kandidata sa Jamaica. Kaysang preliminary, ining kandidata sa Jamaica, Bomboayan, samtang nagarampa ini siya sa evening gown, nahulog ni siya sa may stage. Wala niya na diparahan bala nga may ara sang sang do edge. Oo, edge na nga hindi tatani dira pwede nga may likuan na wala din daw na deparahan sang kandidata sa Jamaica. That's why nga ginhingagaw man dito pasulod ang stretcher kagindala ni siya sa ospital. Ang last nga statement sang Miss Universe Jamaica nga amo na nga padayon pa siya nga ginabulong sa mga doktor, pero kay na wala naton siya nakitaan sa may production number. Iban pagid nga mga nasaksihan diri ang antes ang pagsugod gid paglawag kay na sa mga kandidata. Ang host ginlawag niya sini ang Pilipinas kay may messages pa nimo antes nagrampa gid ang mga kandidata, may messages pa ginhatag ang host. Isa sa iyang bilin nga mensahe is ang paghatag pagpalabot sang simpatiya sa Pilipinas kasunod sa mga asud-asud nga mga kalamidad nga na-eksperyensahan diri sa pungsod Pilipinas. And on a positive note, pagid Bomboayan, kasi magluwas nga bisan diin manabi ang venue, may it be dito sa United States of America, dira sa Thailand, sang nagliga dito pagid sa dininiwa sa Israel, ang mga bisan diin dalo ng Miss Universe, ang Pinoy crowd ya, basta beauty pageant, nagapanghakot gid sila sang ila nga mga fans. So makit-an man naton subong luwas sa Thailand nga host country given ara man niya mga Pinoy pageant fans nga nagatudo gid ang sagit para sa kandidata sa Pilipinas. Si Dayanara Torres kag si Arboni Gabriel, sila ni ang nag-serving commentator sa subong. Si Arboni, ano man ni siya, Miss Universe title holder man. Same goes with Dayanara. Pero si Arboni, half Filipino, half American ini siya. And after the swimsuit round kay na isa sa ilagin dahil ng mga kandidata ang aton nga representative, si Atisa Manalo. Siling nila, have you seen
that eye contact kung paano nila tutulan kay kuno yan ni Atisa ang iyang angle kung diin siya matulok sa camera sa mo nang nanamian nila nga tulukon kay Atisa Manalo Bombo Ayan. And to give you a background bala para sa aton nga mga nakasulod diri sa top 12 ining si Chile iniamo ni siya ang contestant sa Chile si Inamol, no? Ang Chile may isa lang gid ka Miss Universe winner, nakuha nila ng corona sa 1987. So sa nagligad nga tuig ang ilang candidate ini ara sa top 12. Nagpangaduhaman sila sa Best National Costume kag nadagan nila ang People's Choice Award. So not bad gid ang record sa Chile. That's why nga sulod man sila subong sa top 12. Ang Colombia very familiar gid nga pangalan mag-abot sa pageant Bombayan. Ang Colombia very familiar pag-abot sa mga Pinoy, especially kung hambalan naton ang natabo sang 2015 nga Miss Universe. Colombia ka na ba? Sa panahon ni Pia Wurtzbach. So ang Colombia may duha na sila ka Miss Universe winners courtesy sang 1958 nilang representative kag si Paulina Vega Depa sang 2014. Kada tuig ti syempre asa na siling na naton strong contender gid iniya ining Colombia. So sang nagligat nga tuig last year, second time since Paulina's win nga ti wala sila nakadangat dito sa semifinal. So ang ila sining target is of course to i-redeem ang ila sining record pag-abot diri sa Miss Universe. Ang iya naman sa Cuba, ang representative diri sa Cuba, ang best finish by far sa Cuba sa tung dugay-dugay na gid gawa Bombayan 1957. Sa 1957 ining Cuba, ang ila sining best finish is ang third runner-up. So last year, for the first time since 1967, and okay. Last year was ang Cuba's first time man diri sa Miss Universe pageant halin sang 1967. Kag si ining nagrepresent sa ila sang last year nga si Marianela Ancheta nagtapos ini siya sa top 30. So ano na ni improvement na ni para sa Cuba kay ti isang nagligad top 30 subong ara sila sa top 12. Si Guadalupe naman Bombo Ayan ang Ilaya last year, baguhan pa lang ini siya, ining Guadalupe sa Miss Universe, kay debut nila sang nagligad nga tuig. Hindi man, first time nila sa Miss Universe halin sang 1984. So, ginsundan ini sang ilang contestant sa bunga tuig, and dako gid ang improvement kay ala na sila sa top 12. Ang isa pagid ka kandidata nga ara sa top 12 ini temprano pa lang bahin sa competition dito sa Thailand nangin kontrobersal ining pangalan ni Mexico after nga ti nadumduman ninyo mayara sang sa sashing ceremony palang balabang bayan mayara sa mga hindi paghangpanay nga natabo between the host organization ng Miss Universe Thailand kag ining si Mexico ang isa gid ni sa gin alleged nga ti do medyo nahabuyan sang hindi maayo nga mga tinaga sang sining sinawat nawat sa Grisil Grand International kay si nawat amo man dito subong ang dito sa Miss Universe Thailand. So may mga ara sila sa hindi pagintindihanay which led to the walkout sa iban nga mga candidates, especially ang halinman sa mga Latin countries, Mambayan. Bumudji sa pasudlon tanay si Sir Joboy Agriam sa very pageant enthusiast man and may eye man niya for beauty beauty queen. Siya man yung nag-discover sa siyempre sa Ilonggang si Rabia Mateo. Sir Joboy, good morning. Hello, Sir Joboy? Yeah, good morning, Ayan. Here we are again because it's Miss Universe. Yes. Good morning again and welcome, Sir Joboy. Diri sa aton nga paghatag man sa nga update live sa mga kabombo naton sa ongoing subong nga Miss Universe pageant sa bahin sang Thailand. Kumusta, Sir Joboy, ang mga nakasulod sa top 12? Sila man bala ini ang ara sa imong listahan sa mga gina-predict mo nga posible makakuha sang corona this year, Sir Joboy? Yes. Tanan sila nakasulod, no? Si Guadalupe, si China, si Colombia, si Venezuela, si Philippines, of course, and Thailand. No? Either of them. Of course, may advantage si Thailand kay home court favorite. But you cannot deny Miss Philippines, damo mga
Filipinos nga nagkadto sa Bangkok just to show support kay Atisa Manalo. Yes. Based man sa performance, bagogid lang sa swimsuit round, Sir Joboy, sa aton nga mga finalist, anong mahambal mo diri sa iyasang Pilipinas man yang ti ang aton gid kaugalingon nga kandidata nga na ano man after sang preliminary performance niya, grabing pagtaas niya sa mga hot picks man, Sir Joboy. Because she's really beautiful ever since nag-join na siya sa Miss Aliwan Festival as representing the Quezon Festival. She was already a favorite of mine ka nag-predict na ko nga kung mag-intera siya national. Madaog gid siya, no? And my eyes for beauty, wala ginagsala na kasulod gid siya sa Miss Universe pageant. But as I've told you, Ayan, ang nakita ko nga manugsulod gid yan, no? Nga nakita ko may potential. Even Dayanara Torres said nga, si Guadalupe, she can control herself. Kung siya, kaswabi. And sila ni Miss China, nagustuhan ko sila because less makeup sila. Unlike sa other candidates nga, you really have to color their faces para makita nga beautiful sila. But if you look at Guadalupe and China, gamay lang makeup nila but they are ang ilang natural beauty ara. Okay. Now Sir Joboy, no, base man sa imong pag-assess sa performance aton nga kandidata, ano ay ang nabulig sini, nagmature bala siya sa base man sa mga mga previews niya nga exposure joining sang different nga mga pageants man, from sa iyang runner-up finish 2 years ago, and then nag-join sa liwat, nakuha niya ang main title sa Miss Universe Philippines, Sir Joboy. Yeah. Philippines, I don't know, is very strong, no? Paborito ko man siya. Pero sa akon nga intuition bala, una ko lang natulok immediately. 1 month ago, nagbutang na ko sa Facebook ko nga, watch out for Miss Guadalupe. And, knowing our mentality nga gusto ta mistisa, gusto ta morena, si Guadalupe is ebony. No? And nakita kong her eyes are striking, no? Ang face niya is really beautiful, and totally even ang body niya sa iyang nga face daw total nga outlook bala is Guadalupe, no? And also China, I think she's the tallest 6-footer ni si Xiao Na. Kakadla ko gani kay Miss China siya. But ang iyang ngalan si Xiao Na, no? But let's see, kay may ara pa man nga top 5 nga kwaon. But I'm so happy nga ang lantaw ko sa based on pictures and video nakasulod tanan. Okay. Ang iba nagahambal sir nga basi magpabor ini sa mga kandidata sa Latin countries, pero hindi taman ma-deny nga strong gid man ang set sa mga candidates halin sa mga Latin countries sa subong. Pero ang ginaangot nila nga nagamanage is halin sa Mexico. Yes. Sa mga pungsod. So basi paboran bala ang mga kandidata nga halin man niya sa ila? I don't think so. Ang mga judges na wala na sila sa biases, no? Even ang si Andrea Mesa, remember, ginpredict ko siya nga Miss Universe. Yes. Although ang akon nga bata-bata si Rabia Mateo, but immediately sing nakita ko si Andrea Mesa, siling ko, Andrea Mesa will be in. Na-surprise ang tanan because hindi siya kilala There is a Philippines, pero ginabutan ko fermi sa Facebook nga, she's my bet, siya magdaog. Yes. No? Even si Olivia Colpo, I also predicted, damo to haras akon sa Facebook account ko because of course si Janine Tugonon is also strong, but I said it's Olivia Colpo. Si Olivia Colpo ang nagdaog. First runner-up si Janine Tugonon. Okay. Sige. Now sa subong Sir Joboy, sinong sa mga candidates nga ining nakasulod sa aton nga top at 12 nga daw why abi sa listahan mo or samtang nagay mo ikaw sa imong nga mga top picks man,
sa mga preliminary rounds daw dito saya nagpakita sang iyang pero hipos-hipos lang sa mga pre-pageant activities. Yeah. As early as last October, ang akong tanan nga intuition, nakasulod tanan si Colombia, si China, kag si Guadeloupe, no? I find Venezuela pretty but she looks old. No? Tapos si Colombia, she has the body. In fact, she was chosen as the, I think, best in swimsuit. Tapos, of course, the Philippines, she's so pretty, no? She's a doll. And we cannot deny that Miss Thailand is also pretty. Okay. So, ang advantage ni Thailand, home court kwan siya. Favorite. Kita mo pag Guayakina, siyang pinakadamo. Pareho sila sing Philippines because we cannot deny there are also many Filipinos in Thailand. Okay. After sang top 5, Sir Jobo, from top 12, mapili sang top 5 and after that, top 3, sino ang without looking pa, I mean wala pa man naton makitaan gali ang ilang performance kaya mo nang masunod nga round ang evening gown, pero sa pamatsyag mo kung maging consistent sila sa ilang evening gown performances, dugay-dugay, Sir Joboy, sino ang imong top 5 nga makasulod? Ang top 5 ko, of course, si Guadeloupe, si China, si Colombia, si Philippines, and Thailand. Okay. Sila ang top 5 ko. Sige, si Philippines, si Tanawang Thailand. Takaroon ayan, ha? Si Colombia. Ayan. Sino pagid gani, Sir Joboy? Si Venezuela. Venezuela. Because you cannot deny nga gwapa siya. Galing kay panulo ko lang siya daw, tigulang siya sa kwan. Tsura niya. Mexico is also pretty but I think she's too heavy. Dako siya. So, hindi masyaguro makasulod. Ang top 5 ko dra ako kay Philippines, kay Thailand, kay Guadeloupe, kay China, kay Colombia. Si China because siya pinakamataas, kag natural ang beauty niya. Kung tanawon mo kinagin project sila, the less makeup, the better. They are really makita mong natural beauty. Okay, from top 5, Sir Joboy, sa ginlawag mo, sino yan possible top 3 and sino ang ginalantaw mo nga last 2 standing? I think it's Guadeloupe, Philippines, and Thailand. Okay. Sige. Pwede man Guadeloupe and Philippines, pwede man Thailand and Philippines, pwede man Guadeloupe and Thailand. Yeah. You know, Ayan, when I was a judge in the 69th edition of the 9th edition of Miss Earth, si Guadeloupe, pinadaog ko na siya. She was on my top 5, no? Ebony man to siya, but because of the other judges, wala siya nakasulod. She was only number 60. Top 5 lang ginkuha sa Miss Earth, 1969. Okay. Sa imo paglantaw, sir, sa may bearing gid man ilang mga advocacy sabi kay ang iban abi base sa mga videos man hindi man gid mo hindi man gid mo nakabugat, hindi man gid mo meaningful ba lang ilang mga advocacies pero mayara nga nakasulod sa top 30. Matyagan mo dako ang bugat niya sini sa judging? Well, sa top 30 nakasulod na sila kung heavy ang imong advocacy, no? But in the final round, still beauty and body and of course ang mind. Tanong karon ang questions. Okay. Sige, Sir Joboy, ari na start ng evening gown competition. Sige, ayan, mabalik kita. Okay. Thank you. Bye-bye. Thank you, Sir Joboy. Sige, sa ato naman kabombo, nagsugod bago gid lamang ang aton nga evening gown competition sa Miss Universe pageant sa Maya, Thailand. So ang 12 ka mga candidates sa magarampa suksok ang ilang mga evening gowns. Sige, pabati ta ang aton nga audience. Bumbujisa? Sino na ning nag-aarampa sa mong Bumbujisa? Ang candidate sa Chile, amo tong unang nga nagwaan this time. Dali lang, bye-bye. So alphabetical, okay. Alphabetical ini sa gihapon. Bumbujisa? Sa Cuba, ang nagarampa sa subong wearing ang ilang evening gown. Ang iya sang Cuba sa liwat amo ining si Lina Luasev.
Ang ilang best finish again sa Miss Universe is sa itong 1957 pa, third runner-up. So, gutom pa ni sila sa amuning mga placement bala mo maayan kay delikada na ang nagliga dahil sa nakuha nila ang amuning kataas nga placement. Ari na ang heavy favorite man nga magdaog according sa pageant observers before ang finals kaging patigayon subong sang Thailand. O kung I stand corrected, ini si Guadalupe ang ginlawag kay na ni Sir Joboy man nga isa sa iya nga ginalantaw nga posible magadala sang corona sa subong adlaw luwas abig kay Philippines kag sa representative sang Thailand. Very clean. Si Guadalupe ang... Kulong-kulong yung buhok, no? Oo. Grabing volume sang yung pungo sa BS. Tapos sa babaw, very neat man ang pag... Ari na si Guadalupe again sa aton nga mga kabombo siya ni ang sa nagligat nga tuig, first time nila to nga nag-intra sa Miss Universe halin pa sang 1984. So almost na nakalawig nga wala sila sang ginpakita sa Miss Universe. So subong they're back. Ari naman si Miss Mexico wearing sang red, super red gown. May mga gold sa tunga. Mga gold pattern sa tunga, Bombo Gisa. Si Mexico by far, may ara na sila sang tatlo ka Miss Universe winners to date. And most recently, amo inang si Andrea Meza sang 2022 sang panahon sang COVID pandemic aton representative si Rabia Mateo. And si Andrea Meza subong, by the way, is sitting as a judge dira sa may Miss Universe finals dira sa may Thailand. As we speak, nagarampa na si Puerto Rico. Nga awa ay dapat Philippines na dapat no kung alphabetical. Mano si may pagulo kagwa si Atisa. Ano na si Puerto Rico? Ang ila sining candidate amo ni si Ashley Alesea, a constant favorite gidning iyaya sang Puerto Rico kada tuig. Ginalapawan nilang performance nila kada tuig pero ang most recent title nila ikalima na nila na Bombayan. Sila na guro ang may sunod sila sa USA, no? Sa may pinakadamo nga Miss Universe crown ang Puerto Rico ko hindi ako magsala. So ang most recent title nila nga sa 2006 ikalima na nila to nga Corona. Ari isa subong nagwa ang isa man sa may pinaka-consistent nga itsura, mga outfits kada adlaw sa Miss Universe si Miss Venezuela. Kung may mga contestants, sabi ko na Bombayan nga may dala sila nga own nila nga ring light. Sabi kay Atisa Manalo, amo na for me ang gina-mention sa mga pageant fans. Amo ning candidate sang Venezuela man, kay gapugati, gid bala? Bisan sa layo, bisan damo sila sa stage. Ang candidate sang Venezuela, amo ni si Stephanie Abasali, iya nga constant presence ni sa Miss Universe. Asa na siling na naton dalayawon gid kag galagas ni sila sa United States man para nga makuha nila ang ikawalo nila nga titulo. So USA ara pagali ang Venezuela before sa mga Puerto Rico sa pinakadamo sang corona. Sa subong ari na ang China. Wow, taas ang placement sa mga China, nakalabot sila sa top 12. Ari ang China ang candidate nga gin padala nila sa subong nga tuig. Amo ini si... Sino? Sino ayan? Ang candidate ng China, amo ni si Zhou Na. Ang ila sini nga best finish. Ang kasunod sa iya si Atisa na Bombo. Ari na si Atisa Manalo. Kita mo ang gahod sa mga Pinoy. Kung tawabla. Sa aton mga kabombo na may pulo pakpak no sa likod. Na transparent. Tapos may pearl sa iya nga sa iya nga dira ang South Sea pearl siguro pareho sa mga sign ng Pambayan sa crown. Ang nag-design siya na siya. Si Val. Si Val. Si Tito Val. Si Val, lagi na lang si Val. Very beautiful ang aton nga Atisa Manalo sa iyang evening gown Bombayan. Again, ang nag-design sini sa iyang aesthetic
first time ko nun mo siling sang stylist ni Atisang Manalo nga hindi siya aesthetic. Nag-try siya nga mangin edgy sa subong nga tuig para sa iya nga gown. Ari na si Miss Thailand na ang nagarampa sa subong nga mga tinion sulod kay Atisa Manalo, mabayan. Si Vina. Parihabi kay Vina, kay Atisa, pumbayan, may ulo-anggid ng ilang istorya. Kay kapila bala magbalik sa stage para nga i-hunt o kung lagson ining Miss Universe crown antes gid nila makuha kag mo represent ang ilang country sa Miss Universe stage. Sa subong, after ni Thailand, ang nagrampa mo ining si Malta. Sa ning may pinaka nakibot gid kay na sa tarang nga ginawag na top 12 sa gid ning ang iyagid nga expression ang sa gid pinaka nakakibot nga nasulod sa top 12. Ang iya sang Malta ang candidate nila sa buong tuig. Halin sang 1968, debut nila na sa Miss Universe, wala pa na sila nakaagi sa semifinals mo. So, amo na nga, grabe man ang kakibot kay na nga ara sa top 12. And sang 2022, amo to, naka-joint winner sila sang Miss Congeniality sa amo siya nga pageant. Pero again, halin sang debut nila sang 1968 sa sini nga prestigious nga pageant, wala pa sila daog, ari na, ka semifinals. Ari na, si Cote d'Ivoire, Bambayan. Spell Cote d'Ivoire. May drama. Ginbili niya, yan nga wow. May dala niya siya nga keep sa iya pagsulod, pero ginbili niya to sa punta as si progressive sa atubang sang stage sa iya nga pagrampa. Si Cote d'Ivoire o kon si Ivory Coast. After sang semi, sabi bumuayan, sang preliminary, sila ni ang nag-progress na siya, nagtaas siya nga, nga placement sa mga hot picks na bala, sa mga pageant observers ining si Cote d'Ivoire. So, third time pa lang nila ni nga presensya o kung pagpasakop diri sa Miss Universe sang nag-debut sila sa itong 1986. Pero ining si Olivia nga candidate subong sang Miss Universe Cote d'Ivoire, hindi ni siya baguhan sa international stage kaya isang Miss World 2021 naka-second runner-up na ni siya. Sa muna bala sila ni Catriona Gray na Miss Universe 2018, Catriona Gray, nga mo man ang isa sa mga isa sa mga edge o kung ang pabor man nga eksperyensya kay Atisa Manalo because nga hindi siya baguhan sa international pageant kay way back kay si Atisa sa ning ginasiling the last of the Binibini Greats kana bala pambayan kay isang 2018 naman how productive ang ila batch ni ang iya batchmate si Catriona Gray or Miss Universe 2018 ang katapusan naton nga Miss Universe halin sa Pilipinas. So, si Atisa Manalo at the time, siya ning nakipag, ang termino, parang nakipag-bakbakan. O, nakipag-bardagulan, nakibakbakan kay Catriona Gray sa itong 2018. So, when she represented the Philippines sa Miss International, so she was first runner-up. Kag bata-bata pa siya at the time. So, pila ka beses man siya nga after sadto, sang nag-intara sa liwat sa Miss Universe, pero wala niya nakuha ang crown. So, si Atisa, sang nagligad, nag-intra siya sa Miss Cosmo. Debut ato sang Miss Cosmo, pag-intra ni Atisa, ang ara sa top 10 nga placement. So, again, although nga wala sa plano niya nga mabalik siya, pero siling ni Atisa sa sining edison sang Miss Universe, siling niya kung makabook ko sang flight, balik sa Manila, although nga obra sa kuno sa lawag at the time, pero siling niya kung makabook ko sang flight, pabalik sa Manila, para sa contract signing, sign na nga ma-intra ko liwat. That's why nag-intra liwat sa Atisa, and sa ikapila nga tior, nakuha, nagidman niya ang corona. Kag, by the way, trivia lang man, halin mismo kay Atisa Manalo, nga siling niya, this will be her last pageant na nga katapusan na niya ni nga pagkadto sa stage para nga magpasakop siyang pageant kasi siling ni Atisa man ni do tribute man niya sa iya nga nagtaliwan nga lola kay amo na ka supportive man bala andi sa man sa nagpadako gid sa iya nga amo na ang background niya sa pageant, very supportive ang iya nga lola, so it would be a disservice kuno para sa iya kun hindi iya pagpadayunon kun anong gingusto gid sang iya nga lola. So this will be her last time nga magpasakop sa pageant and she's doing it sa biggest stage kun
pageant ang aton nga hambalan, no, Olympics of Beauty, pambayan, diri sa Miss Universe. So, as of now, nagahambal, sanday ang commentators, sanday Arboni Gabriel, kag si Dayanara Torres, bali, sila ding nagalawag bala sa ilang mga komento, sa mga nangin performance, sa nangin faces, sa nangin audience impact sa mga kandidata nga ara dira sa stage. By the way, kaina ginlawag man diri sa Miss Universe 2025 finals nga ang masunod nga Miss Universe 2026 pageant dito dalon sa may Puerto Rico. So, sini nga 2026 amo na ang 75th edition sa Miss Universe. Again, ang 2026 edition dito hiwaton sa may Puerto Rico. Bambayan? Oo, kadamo diri sa mga positive man nga feedback sa iyang evening gown competition sa finals. Kay grabe tong pressure man mo sa manami ang performance sa preliminary. Ambal sa mga Filipino fans dapat malabawan niya ang ginpakita iyang performance sa evening gown sa subong final na competition, and wala na disappoint ang mga Pilipino. Madamo sa mga naka-appreciate sa iyagin suksok nga gown. Oo, pambayan. Ganit, paano mo i-top ko, no? Ang amo na would like kung doon namin ka na bala sa preliminary kung paano mo pag-stop ang iyong mga performance sa finals. Kay wala na haton nga Miss Universe Philippines, although nga damo man may ara man sang line, may ara man sang ga-agree, may ara man sang mga wala ga-agree nga ginasulod nila di bala Bombayan nga no one to pick kuno ang kandidata. That's why nga sa nagligad may ara man labi sa may mga mabasahan nyo man na, may ara ko nara ang mga pictures, mga videos ni Atisa Manalo nga ginapangita bala nila nga energy bala Bombayan. Wala dira kay Atisa ginhabala nila nga maluya kuno, nga wala mag-perform si Atisa. Well, mga recycle diya bayo. May ginapangitaan pa nila sang kapareho nga mo ni nga bayo. By the way, ang mga iban pagid nga mga ang mga palandaan gid bala nga mga kandidata nga ti wala na lawagan diri sa top 12 kay nga damo man ang nakibot. Wala di si ang permi man malawagan sa mga pageant observers si India. Wala sa nakasulod sa top 12 sa subong. Si ti katapusan nga nakuha sang India ang corona sa tong time pa ni Bambayan ni si Sandu o si India. So, sa subong si Manika ini. Harnas. Damo ni Manika. So, mga tuig mga Barbie sa Miss Universe. So, sa subong literal pangalan niya sa Manika. Manika Vishwakarma. So, 3 times nabi ang India ni nga nagdaog sa Miss Universe. Most recently, sa nasiling na natin sa 2021, courtesy of Harnas Sandu. So, subong wala ang India Sandu, pero naka-gown to sa. Oo. Wala ang India sa top 12. Isa pagid ka talalo pangdan mo bayan. Amo ning hindi malimtan sa mga Pinoy. Kay balaan may ara di ba sang butuhay para sa People's Choice. Gin-close, tapos nagreklamo sila nga nag-reopen. Ang nagdaog si Paraguay. Pero wala si Paraguay sa top 12. Timayo, patas. Kaya ba nila may plano sila kay Paraguay. Okay, may concern sila nga ang judge ko, no? Nobyo. Ano ko na, ang judge jowa ko no sang candidate Avi. Pero basi nag-break sila bago lang paway sa madala sa top 12. Ha? Basi nag-break sila bago lang paway sa madala sa top 12. Ay, by the way, may amo man nga mga komento kay Atisa Manalo bala. Kay ang isa balaan ka judge ang Filipino singer man to kay naging pakilala. Ginabalikan nila bala ang mga pictures with Atisa Manalo with the same concern bala nga basi kung they will be biased with a certain candidate because they came from the same country o kung may same background sila, pero isa na siling kainan ni Sir Joboy man. Amo na nga wala gid bala sang dala nga mga biases man ang mga judges, ang mga amo ni nga mga eksperto pag-abot sa mga amo sini kadalag ko kaprestihiyoso nga mga pageant. Di isang una bong budisa may mga amo na mo nga mga rules kung amo ka sa halin ka sa mo nga country daw hindi pagdalon sa score ko daw hindi kay magatag sa score sa mo na, and then ang ihatag nga score amo lang tong ang i-add kag makuha sang average ang score lang to sang iban nga judges. Daw mo na pero tiambot ko na mo na subong. Pero may mga konta lang karon kung tapos na.
may mga amo sila nga mga concerns subong ang mga ang mga estudyante. May mga comment, di ba mo disa? Pasok ang Diyos, iridescent ang atake. Iridescent. Anong iridescent kaniya? Amo ng Diyos. Oo. Pero antes niya, ining finals, damo ni Abby ang kontrobersiya. That's why nga, damo sa mga, may mga nag-withdraw ng mga kandidata sa subong tuig. Kasi may kanya-kanya man sila nga mga rason. Pero sa nasiling na naton, damo sa mga kontrobersiya nga nagapalibot sa siling nga pageant. Una gito, ang una giguro naglupok Bombayan. Sa na-mention naton kayo na si Miss Mexico. Atong naka-broadcast, gid bala? Kag, naka-microphone, damo nga mga kandidata sang gin-scold niya, o kung ginsaway, o kung sinasiling sang iban, medyo may mga makahang, gito yung mga tinaga nga ginbuyan kay Fatima sang Miss Mexico, bala? Halin kay Thailand Director na what it Sarag Risil. May sila nga mga allegations and may mga nag-walk out, and recently, may ara sang nag-step down nga judge, actually, duha sa mga judges ni man ang nag-resign halin sa 8-member judging panel kay with one claiming may ara ko na sa secret quote-unquote impromptu panel of judges nga sana siling niya sa iya ni allegation nga may ara sang nag-pre-select o kung may napili na sila yung top 30 candidates to advance sa finals ang sining competition. So siling diri sang sining composer nga judge, siling nga hindi saya kuno makasarang bala to stand before the public and the cameras pretending nga legitimate ang iyang vote, to which siling nga wala man siya naging parte bala Bombayan. Kaya muna again sa iyang allegation nga may mga sinawat din pakilala Bombo. Ari na. Yes. Balikan ta. Ari na. Nagano sila? Nag-handshake sila ni Raul. Sila ni Abby. Sila ni Abby ang may issue before nga, nakalabot sila sa mga pag sa publiko sa ilang mga statement. Sa naging ban to gani ni Raul si Nawat sa mga activities. Pero pagka ito nga event tara gapon si Nawat. Tapos ginanggat din nila ni si Raul nga daming daming statement tapos sa Thailand hindi. Pero ari na sa Thailand. Ari na? Ano na? Maano na sa Ari na? From top 12 to top 5? Top 5. The top 5 is Thailand. Ang una nakasunod sa top 5. Kalma muna. Nasaibaan na nito na. Thailand, Bobo Jisa. Nakasunod sa top 5. Sige, next. Joining her is Philippines! Sunod ang Philippines sa top 5! Sunod ang Philippines sa top 5 sa Miss Universe 2025. Mga hugyaw sa mga Pinoy Bombayan. Thailand, Philippines, both from Southeast Asia. Tani, duwa na lang, hindi na magdugang, tatlo, no? Next, to secure her place in the top 5 is... Next. Pasi. Nadula. Nadula. Ang third. Sino? Dali lang. Sino ni Ayhan? Sino inisang kulong buhok ngayon? Venezuela! Si Stephanie. Ang gwapa yung mga Stephanie. Sa area. Hindi ito, baby ako dito. Pila na Bombo Jisa? And next to make it is... Tatlo pa ba yan? Mexico! Dua ka Isan, dua ka... Amerikano.
spot goes to... Sino ayan ang final spot? Sino mo to pa ang final spot? Dun-dun-dun. Dun-dun-dun. And the final spot goes to... Final spot. Cote d'Ivoire! Cote d'Ivoire. Ang Ivory Coast. Si Guadeloupe, ay? Bumudisa? Sige. There you have it sa ating mga kabombo, ang top 5 nga ginpili sa Miss Universe panel. Judges para sa subong tuig ang mag-compete. Thailand, ara ang Philippines. Lang. No, na-outbalance pa Alo si sa. Cote d'Ivoire. Edad na man ni siguro. Una pa ni Gotan. Abi ko may dugang pa sila kaya wala pa nag-auntat ang music. Anyway, ari na ang ginpanglawag nga top 5 si Thailand, si Philippines, si kaduha nga ginlawag ang tiglawas ang Pilipinas. Yeah, si Atisa Manalo sa Pilipinas. Ilawaga sa nga nadala sa top 5 Bumudisa. Arang tiglawas ang Pilipinas, Atisa Manalo! Nagasunod kay Atisa Manalo ang tiglawas ang Venezuela. Araman, still in the top 5. O kung nara sa lapit sa corona, Mexico. Kagang katapusan ang candidate sa Cote d'Ivoire. So, amo na ang top 5 subong kag I guess sunod din nga pagbalik sa Miss Universe. Amo na ni ang question and answer Bambayan. Oo, sige. Thank you so sa much. mga ginpang-mention lang kaina ni Sir Joboy Goro ang wala diri na dalati ang Guadeloupe. So, mangkuton man naton sa karon kung anong ayhan. Ang nagkulang diri sa candidates sa Guadeloupe nga wala niya ayhan na sustain ang iyang performance from the swimsuit round pakadto diri sa may evening gown or what went wrong or may ara bala sa pag-improve sa candidate man sa Pilipinas nga si Atisa Manalo. So, again ang nakabaton man si Atisa and also her designer sa mga good feedback sa iya siningagin pili nga gown kaya amo gid ning ang concern abi sa mga pageant fans Bambayan kung ayhan ka nami man ang iyang gown. Oo. Kay sa nagligad abi although nga ti mayara man sang sabat sini ang designer pero damo gid to abi nagmuno sang iyang ginsuksok nga gown sa Miss Cosmo. That's why nga although nga hindi man sila ang judge or hindi man wala man na gina-explain kung nga wala ka nagdaog kung nga ikaw abi ang nagdaog pero ang mga pageant observers wala mo nang ila nga ginaangot kay Atisa katukon nga amo ni kuno ang nagkulang balang aspect ang iyang kung nga top 10 ang iyang placement dito sa Miss Cosmo ang iyang gown Bambayan. Sige. Bumudisa, ari sa piyang linya naman si Sir Joboy. Agree Sir Joboy? Yeah, ayan. Ang top 2 ko nakasunod sa top 5. Yes. Thailand and Philippines. Although, I'm sad si Guadeloupe, way kasunod, but kita man ang review sa iya ni Miss Universe Ebony. Sila niya, she was sad that she was not able to enter the top 5. But I'm talking ng Kambalya, ginpasulod nila si Cote d'Ivoire. Ano ayhan, Sir Joboy, ang posibleng rason kung nga away niya kasulod sa top 5 si Guadeloupe? I really do not know sa mga judges pero sa ako niyang performance-wise siya. Pero kami to ni Ebony, regretted nga way sa kasulod. Because ang performance is really wise. Her gown was beautiful. Ang iyang total outlook is beautiful, no? But anyway, pwede nga ang back-to-back, no? Back-to-back. Ang last 2 standing will be Philippines and Thailand. At sadya na kay maaway ang Pilipinas kaya ang Thailand, yung mga fans. daw Miss Grand International man nga moment, Sir Joboy. Last 2 standing, no? Right, oo. At least away kasi pareho nga grabe ka fanatic sa beauty pageants pero grabe man mag-support sa isa kag isa, Sir Joboy. Pero ang ditolis is Cote d'Ivoire, I don't know sa ako niya because siguro nga hindi lang siya telegenic, no? Makita mo man, mataas siya, pinakamataass sa
top 5 nga gintawag. Oh, Sir Joe Boy, nung mahambal mo sa gown ni Atisa? Yes. Beautiful. Oh. Beautiful. Oh, she carried it well. Okay. Now, Sir Joe Boy, last two standing. Pero, iban abi, may mga concern before nga gina-compare man nila abi si Atisa sa iban nga mga previous queens in terms of communication skills. What do you think of her chances kung communication skills sa istoryahan, Sir Joe Boy? Well, wala at nakabati. Tanong ta karon sa question, sa sabat niya. Data ma-determine ang iyang communication skills, ang iyang pronunciation, ang iyang reasoning. No? Tanong ta karon dira sa question and answer. No? We cannot deny ang negra is also grabe. Yes. Ang sakon nga panulukan na iting nakasulod na siya kay base intelligence siya. Okay. Sige. Now, Sir Joe Boy, sino ayan? Will it be another Filipina to be crowned in Thailand? Just like what happened in 2018? Tanong ta karon ayan, karon may makontra naman sa akon magsiling kung hindi magdaog si Miss Philippines. Sige. Sige. Thank you so much, Sir Joe Boy. Okay, bye-bye. Bye-bye. So, there you have it, Bombo. So, duwas sa top 3 nga gin-predict ni Sir Joe Boy na kasulod sa Final 5 ang Venezuela, ang Thailand, ang Thailand, ang Venezuela, ang Philippines, ang ano pa gid? Sa gin-predict niya, so ang Guadeloupe lang to, ang ay nakasulod. So sa liwat ang nakasulod sa top 5, si Philippines, si Thailand, si Mexico, araman si Venezuela. So pag ganing isa, Bombo Jisa. Ayan. Yes, sino ganito isa? Cote d'Ivoire. Ako. Budlay gin man madumduman gili ito budlay pronounce. Sige, again, Thailand, Philippines, Venezuela, Mexico, Cote d'Ivoire. Wala yung mga, may mga ginapangita na sila, nga science bombayan mo. For example, Thailand na naman ang venue. Muli kay 2018, si Catriona, dara man nagdaog sa Thailand. May mga ama mo ni, may ara man sila ginahambal nga pero hindi na magmasimaging bombayan. Pero kinasiling nila, hala, nagligad ko na bombayan. May Stephanie man ko na bombayan. Ang batch ni Catriona, wala? Si Venezuela. May mga muna sila nga ginapang lawag ng mga fines. Pero ibagid ang actual performances gid mismo sa mga candidates. By the way, si Vina, kay tiya mo ning ginsiling kay na ni Sir Joe Boy nga masikon sila ni Atisa ang last two bala nga mag-aagaw sang corona. Si Vina, ano ni siya? Sana siling natin kay na paribala sila ni Atisa nga amo na ni ka veterana sa pageant scene. Kiti sang 2018 una na siya nag-compete sa Miss Universe Thailand. Pero sang amo tong ation, second runner-up ni siya sang 2018, pati ang ilang nga pagintra nga year gali pareho bombayan. Nagbalik siya sang 2020 pero runner-up siya yapon. Nagbalik sa liwat sang 2023, siling sang iyang Destiny, hulat lang anay, kiti runner-up man sa gyapon. Pagbalik sang 2025, amo na ni babayan, nakuha na niya ang Miss Universe crown, Miss Universe Thailand crown, kag amo ni nga naka-earn siya sang opportunity nga i-represent ang Thailand diri sa 2025 Miss Universe. So amo ni ang iyang Thai siya si Vina but with an Indian descent. So dito gid siya nabunag sa Thailand to an Indian iya nga mga ginikanan, but eventually nangin isa siya ka naturalized nga Thai citizen. So sa subong babayan, damo supporters ang Mexico ang halin sa Mindanao, yung mga supporters mo Jisa. Ano siling nila? Go Jinky. Di ba kayo daw kay Tsura sila kano ni Jinky Pacquiao gapa? Oo, gapa. Ang iya pagdaan nga bayan sa mga babayan, no? Ari na si Thailand na si Vina lang nagagawa sila. Batian na ng pugyaw sa mga tayo fans. Gawa sila liwat sa stage. Para sa ano si Atisa. Q&A na ni Dayon?
Agi na serenade palang gali. Oo. Okay. Perfect ang ilang execution sa buong babayan. Wala tapdad, wala. Si Atisa katon. Ari na. Ang iridescent no sa bayo mo disa. Ari na si Venezuela. Si Venezuela. Si Venezuela. Amo ning ginasiling ko kay na babayan nga si Stephanie. Oo. Nga si Stephanie man sila sang 20. Si Stephanie man sila luwan sa 25. Pero sila nila, hindi lang ko nung pagpasado ng mga muna ng mga times kay Bati Manding. Ang bayo ni Atisa gali mo disa kung ano mo. Alang tawon mo gid may ara siya sang iyang slow-mo effect bala. Oo. Are. Pero why sa na slow-mo? Do may effect siya nga iyang slow-mo. Ang katapusan ang mula si Okay. Hindi to ikaw ang kakanta ba? Hindi man. Okay, sabi ko ikaw na to. Ang singer lang daw. Okay. Hindi na tanay mga lawag-lawag kagilang pangarampan nila day ko, diba? Ari si, si Atisa, katindog sa kon gatubang ka sa stage, ara sa second, halin sa right. Okay. So, tandaan nyo na si Atisa manalo. Okay. So, amo na sa mga babae, naman man ang ginabantayan namin sa mga Pinoy. Kay una, abi ni nga Q&A ni Atisa katubang bayan sang 2018 sang pagbinibining Pilipinas siya. Wala. Although nakaano man siya, naka-recover man siya sa sabat, pero doon nasandad sa gamay bala. Nagpala mo nang ginabalikan nila nga mga video kung ginamuno nila ang communication skills ni Alkisa. Although nga si improved now, no? Sa subong nga mga sa iyaman nga experience and sa darayon man niya nga paghanas. Pero amo itong ginabalikan nila nga amo na kuno nga may problema sa communication skills ni Atisa Manalo. But we have seen the performances niya sang Miss Universe Philippines, kung paano yun sang Miss Universe Philippines 2025 dasig niya gani nga naangot ang iya nga pagkatumba sa iya nga answer. Anyway, ari na ang instruction. Answer. You all following me? Got it? Good. Okay, so let's do this. I will now ask Miss Thailand to please choose an envelope. Na-TV na sa pagsabat sa pamangkot. Congratulations. Thank you very much, Miss. 2025. Airing question. You have chosen number 8, Louis Heredia. Hi, Miss Thailand. Hello, how are you? Okay, this is my question. If you win Miss Universe and you are given the chance to speak in front of the United Nations Assembly, what global issue would you talk about, and why did you choose that global issue? First of all, สวัสดีค่ะ Hello, hola. If I were to speak in front of the United Nations about the SDGs, I would choose women equality. Because I believe that all of us deserve respect, kindness, and same equality as other genders. And we deserve the same respect in the workplace as well as the same home. And I encourage you all to speak for your voice, raise your voice for women equality. Thank you. Women equality. Thank you very much. Miss Thailand, everybody. Next up, please, Miss Philippines, would you step forward and please choose a question? Thank you. Congratulations. Thank you very much. You have chosen Judge 7, Minnie Deloye. Hi, Miss Philippine. How are you feeling? Really good, excited. My question for you today is, as a global ambassador or citizen, what will be your contribution to humanity? I want to be the hope of people. I come from a very poor background. I started pageants at 10 years old to put myself through school and to lift my family out of poverty.
And if there's anything that I want to show the universe, I'm here right now. I'm standing as Miss Universe because I was able to get myself out of any situation because I was hardworking, I was persistent, and I fight for what I want. Thank you. Miss Philippines. Fight for what I want. 10 over 10. Thank you very much, Miss. And now I'll ask Miss Venezuela to please step forward and choose an envelope. Thank you very much, Miss Venezuela. Congratulations. Thank you very much. You've chosen judge number 4, Andrea Meza. Hello, Miss Venezuela. My question is, in a world where cultural differences can separate people, how would you choose your platform to promote empathy and understanding between different cultures? Sawadee Ka, Thailand. Thank you so much for your question. I thank God that I had been given the opportunity to live in different continents of this world. So I have a broad view of the different cultures and an understanding of how to have empathy with the people, how to communicate, and how to break those barriers of language. I believe that this platform gives us access to every corner of the world, and it teaches us that us as women with a voice and being a role model, it is our future, the children, the elder, the people that see us, that hear us, and we depend on making the difference. Thank you. Thank you, Miss Venezuela. And I will now ask Miss Mexico to please step forward and choose a question. Congratulations, Miss. Thank you very much. You have chosen judge number 1, Dr. Nak Chalida. Hola, Miss Mexico. Sawadee ka. In your perspective, what are the challenges of being a woman in the year 2025, and how would you use the title of Miss Universe to create a safe space for women around the world? Thank you for your question. As a woman and as Miss Universe, I will put my voice and the power in the service of others. Because nowadays, we are here to speak up, to make change, and have everything with fear. Because we are women, and the brave ones that stand up are the ones that will make history. Thank you. Miss Mexico, everybody. Yes, Miss Cote d'Ivoire, please step forward and choose a question. Congratulations. Thank you so much, Miss. You have chosen judge number 6, Sharon Fonseca. Hello. Education today focuses on knowledge, but not always on emotional skills. What emotional skill do you think should be taught to every child in school, and why? Well, as a woman who has a foundation on education, I think it is important that we teach young girls to love themselves. That is why my slogan is assume your identity, because if you love yourself, if you have confidence, you can walk into this world and you can shine. So I will urge every young man and every young woman to love yourself first, be who you want to be, and shine. Thank you so much. Miss Cote d'Ivoire, everybody. So the top 5 have all answered their judges' questions, and their fate now rests in the hands of the judges. We'll come back for their final question after the break. But first, we have another look at how the delegates spent the last 2 weeks in this beautiful country. We'll see you soon. Sa atong mga kabombos, bago gilang natapos,
ang Q&A round sang top 5 finalists, and according sa host no mayara sang another round sang question and answer sa pagbalik sa Miss Universe pageant dito sa Maya, Thailand. So maramo man ang na-impress sa aton nga kandidata. A symbol of hope kunong mangin contribution niya sa humanity mo Gisa. Si Atisa Manalo has been very open gina Bombayan sa iyang background and sa iyang ginhambal nga she came from a very poor background bala. Kay sang 20 or 18 years ago, that's why nga, ika-18 nga tuig na niya mo nga pagsulod sa pageant, nag-umpisa niya sa pageant because ang offer sa iya, sa grade 4 siya, ang grand prize sa pageant, free tuition. Ama na siling ni Atisa, that's why nga naka-intra siya sa pageant. So halin sa par-encourage siya nga mangin libre iya nga tuition sa eskwelahan, nagsunod-sunod niya ang iya nga intra sa mga pageant hasta nga nangin dream niya nga makalabot siya sa Miss Universe stage. So that's why kung why ninyo naabtan ang interview kay Atisa ang pamangkot bilang isa ka global ambassador o kon citizen, ano ang imo nga mangin contribution sa humanity. Diretso sabat ni Atisa, I want to be the hope of people. Kay dira yagin salot nga I come from a very poor background, umpisa sa pageant at 10 years old to put myself through school and to lift my family out of poverty. So siling nga, if there is anything that I want to show the universe, I'm here right now. I'm standing as Miss Universe because I was able to get myself out of any situation because I was hardworking, I was persistent, and I fight for what I want. Dire-diretso ni Mama Ayan ang samat sa ating Miss Universe Philippines. Wala nga gin-train sa isa ka Gisa Padillo si Atisa. So 18-year pageant journey na So this will be her culmination tonight. Although madamo man ang mga fans wala nga naghatag na isang tribute dan wala Bombayan kay naandan wala nga sa kada pageant may Atisa Manalo nga makitaan, pero tisubong win or whatever will happen Bombayan sa sining Miss Universe, amo na niya ang hambal ni Atisa nga this will be the end sa iyang malapit duha ka dekada man nga pag-entra sa mga pageant. Kagti hambal nila si Atisa kuno Bombo Gisa after nga na gin-announce niya nga amo ning iyang pageant, subong pa lang do emotional na iyang mga supporters. Kati pila ka tuig man nila ginhulat That's right. Damo gid sa mga positive nga mga comment nga kaya mo ni gani sa nasaling na kay na ginabantayan nila kay Atisa Pamayan ang Q&A, ang interview portion kun kita mo man sa mga candidates sa top 5 walang tapon gid bala ang ilang pagsabat sa mga questions, bati nakipagsabayan ang aton nga candidate Bombo Ayan. So again, a seasoned beauty queen, kag another trivia pagida kay Atisa Manalo, accountant ini sa Bombaayan. Ang iyang grandmother kag ang iyang grandfather o kung iyang lolo kag lola amo niyang nagbulig nga makaeskwela gid saya. So bata pa lang sila niya, she learned ways na gid which nag-reflect man to sa iyang interview kay nga sabat bata pa lang nagpangita na siya sa mga paagi para nga mabuligan niya ang iyang kaugalingon, and that is through hard work and pag-eskwela sang maayo. And eventually, si Atisa, she graduated with a degree in accountancy halin dito sa isa ka universidad man sa Quezon. So, amo nang pila sa mga trivia sa aton nga Miss Universe 2024. Kagti very relatable lang yang nangin journey gid Bombo Gisa. That is why nga although may mga may mga nagabas man sa iya, pero mas madamo nga mga Pinoy ang naga-support gid sa iya Bombo Gisa. So, ano na lang. Doon na ka pa. Top 3 na lang ata sa ginaulat. So Thailand, from top 5, Philippines, Venezuela, Mexico, kag Cote d'Ivoire. After pila ka years nga nakabalik kita sa top 5, no? Oo. Siyang nagliga tuig si Chelsea. Although may special award kita yung nagliga tuig wala Bombayan. Miss Universe ang una-una tong award ni sa ato nagkadto. National costume. Ang Miss Universe Asia. Miss Universe Asia si Chelsea Manalo. Ari na. Ari na. Balik na.
We are edging closer and closer to revealing who will be crowned Miss Universe 2025. And honestly, if you ask me, all of these delegates deserve the crown. The sheer amount of hard work and commitment they put into this event is nothing short of astounding. I am truly humbled to be here on stage with each and every one of them. I have so much respect for the delegates here and what it's asked for the judges. So now it is time for the top five's final question. Each delegate will answer the same question. Delegates will wear headphones so they don't hear each other's answers. Again, they will have 30 seconds to answer each question. So, let's get to work. Miss Thailand, I'd like to start with you. Ladies and gentlemen, Miss Thailand, please step forward. Congratulations. Miss Thailand, if you win the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? I believe that everyone who has been through all the struggles, failures, anything in life, we can get back up. It's not about how you fail, but how you rise up. I would encourage you all to be your own hero, to light that light within yourself and light it on others. And if we come together, lift each other up, the world will be a much better place. And I encourage you all to never fear. I am standing here as your next Miss Universe, and I hope to be. Thank you, Miss Thailand. Miss Philippines, I'll ask you to please step forward for your final question. Hello, how are you? And congratulations, Miss. Miss Philippines, if you win the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? I work with an organization called Alon Academy, where we work with young people to provide them opportunities to make them realize that it doesn't matter what your life circumstances is, it doesn't define where you will go. And I want to continue working with Alon Academy in a bigger platform like Miss Universe to pursue making sure that people who come from low-income backgrounds are given the same opportunities as everyone else. Thank you. Thank you very much. Miss Philippines, everybody. Thank you. And I will now ask Miss Venezuela to please step forward and answer your final question. Thank you very much, Miss. How about a round of applause for Miss Venezuela, everybody? Thank you so much. Miss Venezuela, if you win the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? I believe that education and communication go hand by hand to influence positive activity from the girls, from the children, for everyone that watches this platform. I'm standing here because with my life experiences, I've been able to become the person I've wanted to be. And this is the representation of a woman that's determined, and with her conviction, she's reached her goal. And that is what I want all the girls to search for. Thank you, Thailand. And thank you. Miss Venezuela. I will now ask Miss Mexico to step forward. Ladies and gentlemen, a round of applause for Miss Mexico. Thank you very much, Miss Mexico. Your final question. If you win the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? As Miss Universe, I will say to them, believe in the power of your authenticity. Believe in yourself. Your dreams matter. Your heart matter. And never let anyone make you doubt about your worth, because you're worth everything. And you are powerful, and your voice needs to be heard. Thank you. Ladies and gentlemen, Miss Mexico. I will now ask Miss Cote d'Ivoire to please step forward for her final question. Miss Cote d'Ivoire, if you win the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? Well, as an ambassador and as Miss Universe, I would want to be the face of a representation of a new generation that mixes culture, that mixes modern and traditional. I want to be
the face of a new era of women that are bold, that are leaders, that are unapologetic about who they are. If I'm Miss Universe, I want to be a role model for all the young girls and let them know that you too can make it. Go in those rooms where you think you don't belong, shine, and make sure you assume your identity. Miss Cote d'Ivoire, everyone. Thank you all for your answers. We really appreciate it. Now, ladies and gentlemen, delegates have traveled from all over the world to be here in Thailand. I cannot believe this incredible event is nearing an end. I love it here in Thailand so much, I don't want to go home, but I guess I'll have to book my flight back to the United States anyways. But which air operator? If only one of Miss Universe's sponsors was one of the world's greatest airlines. Cue Philippine Airlines commercial. Fly with Philippine Airlines. Bombo Gisa. Ano na? Okay ka pa? Pero na-notice mong sabat ni Atisa Bombo Gisa? Daw may similarity sa sabat ni Catriona Yes, Desang 2018, that's right. Oo. Kaya ang question na may bumbayan, pareho man. Oo. No, nga, paano nga gamiton ang iyang platform. O nga rin nga iniya very specific nga kung paano nga gamiton ang iyang platform to empower ang mga kabataan. And like Catriona, ang mag-insight sa nga iyang organization, personal experience, sagid wala ko na nang ginupdan niya nga organization. Again, sa mga wala nakaabot, ang question, siling, kung ikaw ang makadaog sa titulo nga Miss Universe Subong, paano mo gamiton imo nga platform para nga ma-empower ang mga kabataan nga mga babayi. So, siling ni Atiza, gin-mention niya ning isa ka organization nga Alon Academy. Kung siling niya, nakatrabaho ya ang mga young people para nga mahatagan sila sang opportunities, para nga ma-realize nila nga wala naga-matter kung ano man ang mga sirkumstansya sa imo kabuhi. Wala ina naga-define kundi ang imo direksyon, kag kundi ang imo nga futuro. Siling niya, gusto ko padayunon nga mag-obra sa Alon Academy, pero sa sini nga mga tinion sa mas dako nga platform, ka nga iabi sa Miss Universe, para nga mapadayon ko ang amo sinibala nga kausa to making sure that people nga halin sa mga low-income backgrounds o kung halin sa mga pigado nga mga pamilya, mahatyagan sila sang amo sini nga opportunity pareho sang opportunity nga may ara ang iban nga mga tao. So, muna sabat sa aton nga contestant, ang aton nga Miss Universe Philippines, Maria Atiza Manalo. Para lang sa may ideya ang aton mga kabombo, ang Alon Academy, dito inasa sa may Quezon City. Isa na sa non-profit organization nga naga-focus sa pag-reimagine sang education para sa mga pamatanon. Kag ang ilan nga mission and vision to grow each child's greatness pagi sa pag-empower sang kada bata through action-based learning. So nagsanto ito sa iyang question na bumujisa about sa pag-empower sa mga young girls. Ano bang baayan? I don't know if na-miss ko lang or amo gid man ang format sang nagligad nga ano lang no, wala sila ginkat halin sa top 5 sila kay nga nagsabat isa-isa sa different judges lang ugaling lain-lain nga question. Pero 5 man sila gyapon ang nagsabat subong, it's just that same ang question nila. Yes. So, amo na subong ang nangin format. Pero we'll see after some commercials ang Miss Universe kung magalawag na ni sila diretso sang ilang runners-up and ang last two guro ba bayan? Yes. Hindi na sila ay panubuon sa top 3? We'll see lang ba bayan kay do na ni mag-uman gani kita sa nangin format Manila subong tuig. Kay basi may palariho nga scores bala sa first nga Q&A. Tapos nag-extend dugangan ta para malain ang scoring. Bantayan ta na kung amugin man na ang you see no. Pero nakita niyo kung ano gid bala ka preparado, kaano ka baskog ang mga sabato lagid sang nag post no? Or may mga nagpanglagahap abis ang ilang nga sabat. They knew bambayan kung ano ang ilang nga advocacy. They know how to use their platform para nga ma-empower ang iba nila nga mga fans, and especially ining young girls man bambayan who ang iban naga-aspire man nga mangin kaangay nila nga mangin leaders nga mga beauty queens.
Amo na ko no hambal nila kung you speak from the heart Bombo Gisa. Oo, you will never go wrong. Yes. Oo. Kada ka natural pamatian ng tanan. Oo. Another trivia pagalit ni kay Atisa Manalo sa aton mga kabombo. Ati sa nasiling na naton very close ini siya sa iyang lola. Kagti sang nagligad gani nga tuig sa Miss Universe 2024 naghatag ni sa sang tribute sa iyang lola kay ginpamangkot yan ato particular ko ano natunan niya sa mga iban nga mga babayi and dito ya gin mention gid ang iyang grand mother siling niya ang iyang grandmother amo nang nagpa-eskwela sa iya kagang biggest lesson nga nahatag sa iya is always be kind. So amo na ang sa kada interview niya kag sa pagsabak niya sa pageant scene ang iya gid na nga lola ang iyang inspirasyon. Si Atisa is also an entrepreneur. So nalawag man na sa tagara dira siya sa Miss Universe ang events sa sang kabata pa lang na siya nagano na siya nagabaligya na sa kuno sa mga sa iyang mga playmates wala para nga may may kwarta sa kag maka-eskwela sa sang maayo and iyang passion for entrepreneurship gindala gid niya hasta nga magdako siya and she has been supporting ining ginlawag ya kay nga non-profit organization ining Alon a platform that supports young people sa pagdevelop sang maayo nga mga entrepreneurial projects kag mag-implementar ini sa komunidad. So, si Atisa, may mga na-mention pagid ni siya sa mga previous interviews niya nga wala pa niya na meet gid ang iyang biological father pambayan. Sang preliminary interview niya sa Miss Universe Philippines 2025, siling niya occasionally lang niyang ilang pag-speak. Sige, balikan tayo pambayan. Sige, balikan ta. Hard work she has put in over the past 12 minutes. So please, give it up for your reigning queen, the 73rd Miss Universe, Victoria Kia Taivi! Saying farewell today, I stand here with a heart full of gratitude and a purpose stronger than the day I began. Miss Universe has been more than a title. It has been a journey across countries, cultures, and countless stories that have shaped me in ways I never expected. I arrived in places with only a suitcase and a mission, but I left with names, faces, and lessons that witnessed my heart. I have learned that service isn't a slogan, it's a daily choice. In classrooms, hospitals, community centers, and homes around the world, I witnessed courage, dignity, and hope. I saw how education, health, and opportunity transform entire communities. I learned that when we truly listen to each other, we don't just connect, we grow, and we grow together. Travel taught me that beauty lives first in people. History taught me that love endures. Nature taught me that protecting our world is a part of the responsibility we share. And women everywhere taught me that sisterhood is a force. We're not just part of a society, we're architects of our future. Our leadership moves economies, heals the vision, and lights the way forward. Some of my most precious moments weren't on stage, but in tears shared with the people I met, in whispered encouragement between women who made the room for one and another, in volunteers stacking chairs long after events ended. Those moments reminded me that purpose is lived, not worn. To every woman and every little girl watching, you're a beacon of light. Your lights need no permission. Use it boldly. When one woman shines, the world shines brighter. Titles end, but purpose does not. This year gave me more than a crown. It gave me a mission. I will keep listening before speaking, serving before shining, and working towards a world where dignity is non-negotiable and every woman is free to lead. To my family, my team, the Miss Universe organization, and every single person who welcomed me with open arms,
Thank you. You changed me. And to the next Miss Universe, may the crown reveal not just its beauty, but its meaning. Your unforgettable journey begins now. With love, humility, and a hope for a brighter future. Thank you. Forever and always, your Miss Universe 2024, Victoria. Let's hear it one more time for the sensational Victoria Kia-Thai-V. She really does wear the crown with pride. Speaking of the crown, I've got something special for you right now. Yes, it's a sneak peek at this year's beautiful creation, sponsored and made by Jewelmer. Ladies and gentlemen, please take a look. Bujisa? Pambayan? Doon nagibi ka sa... sa iyang ni message? Miss Denmark. si Victoria. Dahil ako nagpunta. Yan, ganyan ko ni pala magambas ang kaduwa nga ni Victoria. Si Victoria na lang. Victoria is just... Victoria na lang. Ano spelling gani sa apelido? Ano spelling sa apelido gani? Theilvig. Okay. Sa Denmark. Una ni siya nga taga Denmark nga nagdaog sa Miss Universe. And she is also the first blonde winner sa masobra duha ka dekada. So again, there you have it, taton mga kabombo ang message nga ginbilin and her final walk sa stage dito sa Thailand sa Miss Universe 2025 ang aton nga Miss Universe 2024 si Victoria. Nakavisit man na di siya sa Pilipinas mo ayan. So kabalo-bala ka mo nga si Victoria. So nag-intra na siya sa Miss Universe 2024. Last minute na siyang replacement. So ano man na siya dayon, former professional dancer kag well an advocate para sa mental health kag animal rights. So mo ang iyang record bayan before siyang gin-spend niya ang iyang year para sa iyang reign. Bumutisa? I-check na natin liwat atong ka connection si Sir Joe Boy. Sir Joe Boy? Yeah, ayan. Oo. Kumusta man? Ang performances isang final 5 sa atong Q&A. Sir Joe Boy? The best ang nagsabat no na hit niya ang question, sabat niya gid si Cote d'Ivoire. No wonder nga nakasulod siya. I think she's really bright. Dara I think nagtaas ang points niya. Kagagin lang taw ko kinang iyang face. Kung puti lang siya do si Miss Denmark man siya. Okay. Tanong abla karon kung i-focus. No? Kaya maitom lang siya. Ito daw, kung kita mo, daw impartial kita sa basta maitom eh. No? And Venezuela also, hit the question. So, I think the last girls to standing will be Cote d'Ivoire and Venezuela. What do you think sang sabat ni Atisa sa kadawang question? Oo. Daw kulang sa sa Ricardo ang iyang sabat. Okay. How about ang si Thailandia? We're happy nakasulot siya sa 5. Si Thailand was not able also to answer. Ang the best girls who answered well muna ang Cote d'Ivoire and Venezuela. Okay. So final 2 Venezuela kag Ivory Coast. Pero sino yan ang sinong mas matimbang para sa imo, Sir Joe Boy, sa duwa? Sa ako ng Negrana. Siya ng madaw. She's really fluent, coming from an African nation. She's very fluent in English. Sa delivery niya, grabe. Okay. Although, nami mga judges, one is from Mexico, si Andrea Mesa. Favorite ko gina siya, ang nag-join sa Miss Universe. And si Louie Heredia is from the Philippines. At ang unang nag-question sa kay Miss Thailand, si Louie Heredia.
Yes. Singer-actor na siya before, no? Mm. Tapos there's one, I think, sa Thailand, tong bayi nga na mangkot kay Venezuela. So, the rest, wala ko nakita. Kay, I woke up late, so wala ko nakita mga judges. But, I think, mayong ilang kinuha. They answered well. Matyagan mo nung mga placement sa imo lang yung paglantaw sang kandidata sa Pilipinas, Sir Joboy? Basi siya ang makuha na. Kay she's really beautiful, no doubt. Siya guro ang third runner-up. Okay. Sige. Thank you so much again, Sir Joboy. Sige, okay. Bye. Bobo Gisa? Sige. Third runner-up ko ng bal ni Sir Joboy. Pero di bang Pilipinas way pakagi second runner-up, no? Si Shamsi, third, no? Third. Oo, third runner-up si Shamsi. Si Subong pa lang. Ariela Arida, third man. Oo. Sige, balik. Ari na, Bobo Gisa. Send off the show. But first, I'd like to thank our truly magnificent hosts this year. I can honestly say that the warmth and unbelievably generous hospitality we've experienced here in Thailand will never be forgotten. Thank you very much. So, we began tonight with 120 delegates on the stage, all dreaming of being crowned Miss Universe. Now, one of them will realize that dream. The fourth runner-up is Côte d'Ivoire. Fourth runner-up, Côte d'Ivoire. Chansa. The third runner-up is Philippines. Alright, so third runner-up, Philippines. So, ready na sala si Sir Joboy. Third runner-up, Philippines. Magaling, Mexico, Venezuela, kag Thailand. The second runner-up is Venezuela. And two, Thailand kag Mexico. Thailand din. We're now down to the final two. Please step forward. Miss Mexico or Miss Thailand. One of you will be taking the crown and representing women all over the world as Miss Universe. If, for any reason, the winner is unable to complete her duties, the first runner-up will take her place. Good luck, ladies. The 74th Miss Universe is... Do not pull a Steve Harvey here, Steve. Here we go. Miss Universe is... Mexico! Mexico! First runner-up ang Thailand. So sa liwat, ang Miss Universe 2025, si Miss Mexico. Amo ning 70-40 edison sang Miss Universe. Bombo Gisa? Bombo Gisa. Bombo Gisa. Balik na. So sa aton mga kabombo, ang nagdaog ng karonahan bilang Miss Universe 2025 ang tiglawas sang Mexico. So ang tiglawas sang Thailand nga si Vina, first runner-up. Kamay na gilang kontani nga nakuha sa Thailand home court victory na inikontani apangti ara si Mexico. Pero kung matandaan sa ato ng mga kabombo, si Mexico kung hindi isang isa, sagid ang pinakananging kontrobersyal nga kandidata sa Miss Universe pageant 2025. Kaya sila niyang nagbaisay and nagangkon sang conflict sa
organizers ang Miss Universe 2025. Ating organization nga nag-handle amo ni ang Miss Universe sa Thailand. So si Nawat to kag si Mexico nagabaisay gid sila sa isa ka hall kung sa diin nagtipon man ang mga ibang mga kandidata, and then may mga instructions para sa ilang sashing ceremony. Pero may yara sa mga way na gustuhan si Nawat sa sa pilaman ka mga paminatasan sa mga kandidata, and sila yung nagsabtanay ni Miss Mexico. May natabo pa to gani nga walkout si Miss Mexico kagupo ng pilaman ka mga kaangay niya nga mga kandidata during that time. And even gani ang reigning queen, no? Nakati subong ang bago lang naka-turnover na sa iyang title si Miss Denmark. Nag-walk out man daw sa gani, nambal niya mga puli na lang sa kuno. Pero ti amo ni iban basi hambal drama lang kuno Bombo Quiz nga sa ang pinakanangin kontrobersyal nga naka-encounter si Nawat sa payangin koronahan subong gabi. So, subong galing nga udto. Impunto alas 12 na sa udto. Pero sa aton mga kabombo karon na bantayan ninyo kay pasudlon anay naton ang aton nga Bombo News Center for our network news. Source of news and information. Fast Paradio Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ka-21 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown, 34 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya si Atisha Manalo, nagtapos bilang third runner-up sa 74th Miss Universe. Ang kanyang kasagutan sa question and answer portion, patuloy naman umaanid ang paghangat mga papuri. Ang kampo naman ni Zaldico ibinunyag na mas marami pang malalaking pangalan ang masasabit sa susunod na pasabog. Sa kaugnay na development ng dating speaker na si Romualdez o Martin Romualdez at Zaldico, pinakakasuhan na sa ombudsman. Kasong plunder, graft at direct bribery, posibleng isampa. Si Alice Go naman naghain ng mosyon matapos satulan ng habang buhay na pagkakakulong. Ang dating alkalde mananatili sa Pilipinas sa kabila ng kanyang Chinese citizenship. Abangan din sa ating provincial report mamaya danda ang pamilya sa Northern Luzon inilikas dahil sa mga serya ng pagbaha. Abangan din mamaya sa ating international news ang Israel balak kunin ang bahagi ng heritage site sa West Bank habang lumilitaw ang bagong settlement. At sa sports balita naman, ang Filipino Muay Thai fighter na si Islay Bumugaw handa na sa laban sa Thai fighter na si Ploy Shumpo. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Ibinunyag ng legal counsel ni dating Congressman Zaldico na si Attorney Roy Rondain na may ilan pang malalaking pangalan na posibleng masasabit sa mga susunod na pasabog ng kanyang kliyente. Ayon kay Rondain, maliban sa mga pangalan na ibinunyag ni Zaldico sa kanyang naunang 3 video na inilabas, mayroon pang ibang pangalan na maaring madawit sa mga susunod na revelasyon. Unang inilabas ni Ko ang isang video noong Nobyembre 14 at sa dalawang magkasunod na araw ay muli siyang naglabas ng 2 iba pang kontrobersyal na video. Dito ay dinadawit niya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na munoy pangunahing may kinalaman sa pagsisingit ng hanggang sa 100 bilyong piso sa 2025 national budget. Idinawit din niya sina dating House Speaker Martin Romualdez, dating Budget Secretary Amena Pangandaman at iba pang matataas na opisyal. Sa kabila nito, hahayaan umano nitong si Attorney Rondain etong si dating Congressman Zaldico na mismo ang maglantad sa mga naturang pangalan tulad ng kanyang ginawa sa naunang 3 video. Nanindigan din ng abogado na mayroong sapat na ebidensyang hawak ang kanyang kliyente upang patunayan ang lahat ng kanyang naunang claims. Nakita rin umano niya mismo ang bulto ng mga naturang ebidensya. Sa kabilang banda, sa kasalukuyan ay wala pa rin umanong impormasyon si Attorney Rondain kung nasaan ang kanyang kliyente. Gayunpaman, natilian niyang regular ang kanilang komunikasyon upang pag-usapan ng ilang bagay kasama na dito ang kasong inihain laban sa kanya doon sa may Sandigan Bayan. Bombo Breaking News.
Nag-iwan ng malaking impact ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe 2025 na si Atiza Manalo sa kanyang Q&A segment. Sa unang tanong ay inihayag ni Manalo na nais niyang maging imahe ng pag-asa sa mga tao at sa murang edad na 10 taong gulang, sinimulan na niya ang pagsali sa mga pageants upang makapag-aral at maiahon ang kanyang pamilya sa kahirapan. Sa final question and answer naman, sinabi ni Manalo na nagpapatuloy ito sa pagtulong sa Alon Academe at nagnanais na tulungan ang mga kabataang Pilipino na umahon at abutin ang kanilang mga pangarap. Sa huli naman, nakuha ni Atiza Manalo ang third runner-up sa Miss Universe 2025. At sa natukan naman ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan na si former House Speaker Martin Romualdez naman at former Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co inirekomendang mapakasuhan doon sa Ombudsman ng Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure. Itong kasong plunder, graft at direct bribery, posibleng kahaharapin ni Romualdez at Zaldico. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Bombo Joy, Bombo Genesis, formal nang inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways sa Office of the Ombudsman na mapakasuhan sina former House Speaker Martin Romualdez at former Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Pasado las 8 ng umaga ay pinasa na ng komisyon at kaguraan ang pinagsamang rekomendasyon ukol sa investigasyon kaugnay sa flood control projects anomaly. Personal na dumating sina Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, ICI Chairman Justice Andres Reyes Jr. at Commissioner Rogelio Singson upang isimte ang naturang rekomendasyon. Ayon kay Secretary Dizon, kanilang inirekomendang masampahan sina Romualdez at Co ng kasong plunder, paglawag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at direct bribery. Dagdag pa niya, alinsunod ang pag-aay ng rekomendasyon matapos ding i-anunsyo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang patungkol rito kanina umaga. Kung kaya't ipinauubay na lamang niya o nila sa ang malalimang investigasyon sa Office of the Ombudsman at pagsasapinal na maihain bilang kaso. Narito ang pagyan si Secretary Vince Dizon, ang kalihim ng Department of Public Works and Highways. I will just read to you the recommended action contained in the second to the last page. And these are letter A, violation of Republic Act 7080 or an act defining and penalizing the crime of plunder. Letter B, violations of Section 3A, B, and E and H of Republic Act 3019 or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. And finally, violation of Article 210 of the Revised Penal Code on direct bribery. These have actually already been announced by the President in his statement earlier this morning. But these we leave up to the Office of the Ombudsman for further investigation and for eventual filing. Binigyan din. Balikan natin mamaya ang linya ni Bombo Grant Hilario, mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito doon sa paghahain ng kaso o rekomendasyon para formal maghain ng kaso laban kina dating House Speaker Martin Romualdez at dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Samantala, naghahanda na rin daw ang kampuhon ng dating mambabatas itong si Zaldico sa pagharap sa patong-patong na kasong unang isinampa ng Ombudsman laban sa kanya. Malala pong sinampahan kasi ng Office of the Ombudsman ng mga kaso tulad po ng graft at malversation sina Zaldico at ilang pang-opisyal ng Department of Public Works and Highways dyan sa may Region 4B at mga miyembro ng Board of Directors ng SunWest Corporation. Ayon kay Attorney Roy Rondain, ang legal counsel nitong si Co, may mga solidong depensa na ihahanda ang kanilang kampo para harapin ang malversation at graft charges. Bagaman hindi na naglabas ang karagdagang detalye ang batikang abogado, pinuna nito ang mga inihain na kaso laban kay Co na nakabase lamang umano sa kaugnayan niya sa SunWest Construction and Development Corporation, gayong hindi na miyembro ng naturang kumpanya ang dating mambabatas. Bumuelta ang abogado sa Ombudsman dahil saan niya ipaghahain ng kaso laban sa kanyang kliyente na nakabase lamang daw sa kanyang dating pagiging stockholder sa naturang kumpanya, gayong ilang beses nang pinatutuhanan ng kanyang kampo na umalis na siya sa naturang kumpanya. Ayon pa rin kay Attorney Rondain,
Mistulang ikinakatwiran sa kaso na dahil naging stockholder itong si Zaldico ay nakinabang din siya sa malalaking kontratang pinasok ng SunWest, bagay na tinukoy ng abogado bilang isang pagkakamali. Tiniyak ng kampo ng nag-resign na mambabatas na haharapin nilang mga kaso sa Sandigang Bayan at ipapresenta ang lahat ng kanilang solidong ebidensya. Balik ko tayo sa linya ni Bombo Gran Hilario, mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito doon sa pagre-rekomenda ng kaso upang masampahan na ho ng officially masampahan na ho ng kaso itong sina dating House Speaker Romualdez at itong si dating Bicol Party List Representative Zaldico. Kamusta dyan, Bombo Gran? Yes, Bombo Genesis, formal nang inirekomenda ng Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure na makasuhan sina dating House Speaker Martin Romualdez at si former Bicol Party List Representative Zaldico, kung saan binigyan din ni Secretary Vince Dizon ng Public Works and Highways na kanilang hindi hahain ang rekomendasyon kung wala namang matibay na ebidensya. Isa sa mga pinakakasuhan ay si former House Speaker Romualdez, kung saan sinabi niya na ang mga testimonya sa nagrap na pagdinig ng Senado o ang Senate Blue Ribbon Committee kamakailan ay siyang kanilang ginamit. Isa sa mga batayan niya para mapakasuhan si Romualdez ay ang testimonya na umunoy security aid ni Zaldico na si Orly Gutesa. Narito ating pakinggan Secretary Vince Dizon. Lead to convictions, that's up to the ombudsman. Yan ang trabaho niya. Pero, yung mga facts na yon, hindi naman kami magsasabi ng recommended kung wala kaming nakikitang basehan. Ayoko magsalita. Papasensya na kayo. No? Ayoko magsalita pa. I think the facts, the testimonies, the documents will speak for themselves. But that is for the ombudsman to determine. Well, ang nag-point kay Speaker, yung talagang mga testimonya sa Blue Ribbon. Yun. Habang ang mga dokumento mula Department of Public Works and Highways at kontrata ng mga kumpanyang inuugnay kay Zaldico ang siyang naging naman para siya irekomendang mapakasuhan sa ombudsman. Partikular na mga construction company, daw ito mo ng dating mambabatas ay ang SunWest Corporation at Hightone Construction. Anilay, mula toong 2016 hanggang 2025, ang involved ng mga kontrata at proyektong iginawad na aabot umuno sa higit 100 bilyong piso. Narito muli atong pakinggan ang kalihim ng Department of Public Works and Highways na Secretary Vince Dizon. First of all, the referral is a collection of facts, as you can see. Now, these are the documents that are from DPWH. Mostly, these are contracts of the companies that have been alleged to be connected to former Congressman Zaldico, namely SunWest Corporation and Hightone Construction. No, and we are here to submit to the Ombudsman the contracts from 2016 of these corporations up to 2025. So these are, as you can see, madaming kontrata po ito. No, and sinusumiti po natin ito sa Office of the Ombudsman para kanilang mas malalim na busisiin sa kanilang investigasyon. Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ang ginawa ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na akusasyon na dinipensahan niya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa umunoy 100 billion pesos budget insertion at kickback scheme. Ayon kay Senator Lacson, ipinakita ng ebidensya na naligaw ang Pangulo at hindi siya nasangkot sa anumang kickbacks. Isa sa batayan nito ay ang veto ni Marcos sa 1.15 billion pesos na halaga ng mga item mula sa parehong listahan. Binanggit niya na ang pahayag ni resigned Bicol Representative Elizalde Co na negative
umano'y ng 25 billion pesos kickbacks ay tinututulan ng dating Public Works and Highways Department Undersecretary Roberto Bernardo. Ani Lacson, napunta sa ilang individual ang kickbacks na umano'y ginamit ang pangalan ng Pangulo, kabilang sina resigned Undersecretaries Adrian Carlos Bersamin at Traigiv Olayvara. 3 item naman ang na-veto ni Marcos sa 2025 budget. Ito ang construction ng cruise port sa Puerto Princesa, multi-purpose building sa Tayum Abra at ang riverbank structure sa Polo River, Cebu. Ayon kay Lacson, ang pahayag ni Ko na gusto umano ni Marcos na maglagay ng 100 billion pesos sa Department of Public Works and Highways budget sa Bicameral Committee ay hindi makatwiran dahil maaari sana itong isagawa sa National Expenditure Program kung kontrolado ng Executive Department ang proposed budget. Balik ko tayo dyan sa may bahagi po ng Kamara at sa Malacanang mga kaumbo si dating Speaker Romualdez na raw humarap sa anumang investigasyon matapos inanunsyo ni Pangulong Marcos na isinumite na sa Ombudsman ang rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure at ng Department of Public Works and Highways. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Annalisa Soberano. Ang humarap sa anumang investigasyon kaugnay sa umano'y irregularidad sa ilang flood control project si dating House Speaker Martin Romualdez. Balikan po natin mamayang linya ni Bomboan, mga kabombo. Kasabay pa rin po ito nitong malalaking mga issue na nabunyag ko ngayong pong araw. Kasama na dito yung pagsasabi ni Pangulong Marcos kanina na maaring ang kanyang pinsan, itong si dating House Speaker Romualdez, ay kakasuhan din ng Office of the Ombudsman. Samantala ho muna. Mga namosyon si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo upang manatili sa female dormitory ng Pasig City Jail at hindi muna mailipat sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Si Guo at 7 iba pa ay hinatulang guilty ng Pasig Regional Trial Court Branch 167 noong Nobyembre 20 sa kasong Qualified Human Trafficking. Pinatawan sila ng habambuhay na pagkakabilanggo, multang 2 million pesos bawat kaso at pagbabayad ng danyo sa mga biktima. Ang kaso ay kaugnay sa operasyon ng isang illegal Philippine Offshore Gaming Operations Hub sa Bamban, Tarlac na nadiskubre sa raid ng mga otoridad noong taong 2024. Si Guo ay naging sentro ng kontrobersiya matapos akusahan ng peking pagkakakilanlan at umano'y koneksyon sa mga Chinese syndicates. Itinakda naman ng korte ang pagdinig sa mosyon sa Nobyembre 26 upang pagdesisyonan ang kanyang kalagayan sa kulungan. Ang desisyon ng ombudsman at ng hukuman ay inaasahang magiging mahalaga sa pagtukoy ng susunod na hakbang sa kaso ni Guo. Kaugnay ho ng balitang yan, inihayag naman ng Bureau of Corrections ang kahandaan ng Correctional Institution for Women na tanggapin si dating Bamban Mayor Alice Guo matapos siyang hatulan ng reclusion perpetua sa kasong qualified trafficking ng Pasig City Regional Trial Court. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Pio Katapang Jr., pinalalakas ng seguridad sa Correctional Institution for Women kabilang ang pagdaragdag ng Corrections Emergency Response Team upang matiyak ang kaayusan sa loob ng pasilidad. Nakaunkol-naan niya mula Huwebes ang lahat ng kawani ayon sa Corrections Technical Superintendent na si Marjorie Sanidad. Pagdating ni Guo, dadaan siya sa standard procedures sa ilalim po ng naturang piitan sa pamagitan ng Reception and Diagnostic Center nito, kabilang ang verifikasyon ng mga dokumento at mga gamit at 5 araw na quarantine na sasamahan ng kumpletong medical exam. Pagkatapos ng assessment, inilipat na siya sa maximum security camp alinsunod sa bigat ng hatol ng kanyang matatanggap. Giit ni Katapang, mahalaga ang masusing proseso dahil tumutulong ito upang maayos na ma-integrate ang bagong inmate sa pasilidad at matiyak na nauunawaan nila ang kanilang mga karapatan, obligasyon at maging yung patakaran sa loob ng Correctional Institution for Women. Samantala, kaugnay din po ng balitang yan, manatili sa Philippine Jail si dating Bamban Mayor Guo upang pagpatuloy ang kanyang life sentence sa qualified human trafficking. Ayon naman po ito kay Senator Sherwin Gatchalian. Aniya ang hatol ay patunay na seryoso ang bansa laban sa human trafficking at binigyang diin ng korte ang papel ni Guo sa mga scamming at mga trafficking operations sa bansa. Hinatulan ng Pasig Regional Trial Court itong si Guo at ang 7 co-accused ng life imprisonment, 2 milyong piso ng multa at karagdagang reparasyon para yan sa mga biktima. Iniutos din ng korte ang forfeiture ng Baufo Compound kung saan pinilit ang daan-daang tao na tumakbo sa online scam na bantahon ng pananakit. Ang compound na may mga opisina, mga luxury villa
at mga swimming pool ay ni-raid noong Marso ng taong nakalipas matapos na makatakas ang isang Vietnamese worker at i-report ang naturang operasyon. Natagpuan sa lugar ang mahigit 700 katao mula sa Pilipinas, China, Vietnam, Malaysia, Taiwan, Indonesia at Rwanda, pati mga dokumentong nagsasabing si Go ang presidente ng kumpanyang nagmamayari ng naturang compound. Sinabi naman itong si Representative Leila De Lima na dapat pabilisin ang pagpasa ng batas laban sa espionage, kasunod yan ang hatol laban kay Go. Binawi na rin ng gobyerno ang birth certificate nitong si Go dahil sa mga katanungan ukol yan sa kanyang tunay na pagkakilanlan at alegasyon na asset siya ng Beijing. Sa bahagi ito, mga Kabombo Star Nation, kuha pa tayo ng mga update at tinutukan ng ating news team itong affidavit ni former Technical Sergeant Orly Gutesa doon sa Ombudsman Referral. Kunin natin ang mga development na tinutukan ni Bombo Isa Cotonera. Bombo Genesis, Bombo Jai, nanindigan ng Department of Public Works and Highways na lehitimo at matibay ang kanilang naging batayan sa pagsasampa ng rekomendasyon sa Office of the Ombudsman ngayong araw. Kabilang na ang pinanumpaang salaysay ni Orly Gutesa, dating security dumano ni dating Kongresista Zaldico, na iniharap sa Senate Blue Ribbon Committee sa kabilayan ng kontrobersya sa notaryo ng kanyang affidavit. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, ginamit nila ang affidavit ni Gutesa dahil ito ay isa sa pinanumpaang pahayag at mas matimbang anya ito kumpara sa video statement na inilabas ni Ko kamakailan. Dagdag pa ni Dizon, isinama rin nila sa kanilang rekomendasyon ang lawak ng mga kontratang nakuha ng kumpanyang konektado kay Ko bilang bahagi ng kanilang ebidensya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Para sa amin kasi, sworn, para sa mga abogado ng both DPWH at ICI, sworn testimony yun sa Blue Ribbon. Contrast to the Zaldico Facebook, which is not a sworn testimony. No? Yun kasi sumumpa si Sergeant Gutesa sa Blue Ribbon mismo. So, again, sinabit natin nga ito sa Ombudsman, pero yun nga, yung dami ng kontrata at yung laki ng kontrata ng mga kumpanya ni, alleged na kumpanya ni former Congressman Zaldico, yun ang pandagdag dun sa mga testimonyang lumabas na sa Senate. So, kailangan backed up ng ebidensya. At kung saan ang ebidensya, dun tayo pupunta kahit saan tayo tutungo. Matatandaang ibinunyag ni Attorney Pechi Rose Espera ang umano'y pattern ng pamimeke ng dokumento matapos lumabas sa magkiwalay na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang dalawang affidavit na nagtataglay umano ng kanyang peke ng mga pirma at notarial details. Sinabi ni Espera na nag-obserba muna siya bilang respeto sa proseso habang iniimbestigahan ang paggamit ng kanyang notarial information sa affidavit ni Gutesa. Agad niya itong inuulat sa Office of the Executive Judge ng Manila. Ito ay kalaunay ibununyag na peke ang dokumento dahil sa hindi tugmang pirma at iba pang detalye. Samantala, iginiit naman ni Dizon na buo ang kanilang tiwala sa inihain nilang mga ebidensya dahil ito ay pinanumpangan at suportado ng kaukulang dokumento. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni DPWH Secretary Vince Dizon. Kami po ay naniniwala na malaki ang bisehan ng mga facts and evidence na pinadala namin. Lahat ito dokumento, wala ditong kuro-kuro, walang conjecture, walang kahit ano, walang hearsay, dokumento at sworn testimony. Mula sa lungsod ng Makati, ito si Bombo, Bombo Genesis. Doon sa statement ng Independent Commission for Infrastructure kanina, no, may information ba sila kung nasaan si Gutesa or alam ba nila kung nasaan si Gutesa? Kasi kung magagamit yung kanyang testimonya and yet lumalabas na peke pala ito, in fact naghain na rin ng reklamo yung abogado na sinasabing nag-notaryo doon sa kanyang testimonya. Any information from part ng ICI kung meron silang information kung nasaan si Gutesa? Sa ngayon, no, Bombo Genesis, hindi pa rin naman talaga na bring up, no, dito si Orly Gutesa. So actually mamaya magkakaroon kami ng press conference. So isa yan sa itatanong kasi nga sabi may mga issue, no, doon sa notaryo ni Orly Gutesa doon sa Senate Blue Ribbon, pero ginamit pa rin siyang ebidensya doon sa Office of the Ombudsman. Kanina nga, no, pinaniniwalaan din talaga ng mga abogado nga
ng kapwa DPWH at ICI nung mga nagpasa doon sa Office of the Ombudsman na bagaman ito ay may issue doon sa notaryo, ito kasi ay pinanumpaang salaysay ni Orly Gutesa sa Senate Blue Ribbon Committee. Ani ni Dizon kanina, mas matimbang nga ito kaysa nga doon sa mga video statement na sabi ng ICI na kung magkakaroon nga ng ebidensya na video statement, kailangan ito ay unedited o untampered. So yan yung mga aantabayanan natin kung pati ba ang ICI alam nila kung nasaan si Orly Gutesa o may chance ba na ipatawag din dito si Orly Gutesa para nga doon pa sa mga dagdag na impormasyon na maaari niyang mabahagi dito sa pag-iimbestiga nga sa maanumalyang flood control projects, Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa lungsod ng Makati, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Dako tayo sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo. Inirerekomenda ho ng isang US congressional body ang posibleng pagpondo ng Taiwan para yan sa pagpapabuti sa mga Enhanced Defense Cooperation Agreement sites sa Pilipinas. Ito ay nakapaloob sa report na inilabas ng US-China Economic and Security Review Commission. Dito ay hinihimok ng komisyon ang US Congress na atasan ang US State Department na maglaan ng akbang sistema kung saan papayagan ng Taiwan na punduhan ang infrastructure upgrades at support services sa EDCA sites dyan sa may bahagi ng Palawan at sa buong Luzon. Hindi kasali sa mga maaring punduhan ang mga gamit pandigma. Ang naturang suporta batay sa report ng naturang komisyon ay dadaan sa Foreign Military Sales Program ng US government. Sa ilalim nito, pupunduhan ng Taiwan ang paglinang ng dalawang nabanggit na sites upang mapalakas ang regional posture ng US sa Indo-Pacific region. Dito ay makikinabang umano ang Taiwan sa paraang mapapalakas ang seguridad nito sa naturang rehiyon, lalo na't nakadepende umano ang Taiwan sa US para madepensahan ito mula sa external threats. Ang EDCA sites, mga kabombo, dito sa Pilipinas ay ginagamit ng US bilang military bases. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, lalo pang dumami ang mga lugar na pinagtayuan ng mga naturang site tulad dyan sa may bahagi ng Northern Luzon at sa probinsya ng Palawan. Samantala, inihayag naman ni Palestinian Foreign Minister Varsin Shaheen na muling inaayos ang dokumento ng mga Palestinian refugees sa Pilipinas upang makapamuhay sila ng normal habang nagpapatuloy ang gulo sa Israel at Hamas. Ayon kay Shaheen, magandang naging pagtanggap sa mga refugee pagdating nila. Ngunit kailangan ng ayusin ang kanilang papeles para makapagtrabaho at makagalaw ng legal. Hindi rin malinaw kung bakit hindi pa ito natatapos kahit matagal na silang nasa bansa at nilinaw niyang walang usapan tungkol sa pagbibigay ng citizenship. Marami naman sa kanila ay nakapasok sa bansa dahil may mga Filipino spouse, ngunit kailangan pa rin ang wastong dokumento upang makakuha ng trabaho, driver's license at kabuhayan upang pinagpapasyahan nila kung mananatili ba o babalik sa Palestine. Tinatayan naman ng opisyal na may 8 milyong Palestinian refugees sa buong mundo. Noong taong 2024 nga ay ilang Filipino-Palestinian families ang umapila ng tulong matapos umano itigil ang suporta ng pamahalaan, ngunit giit naman ng National Intelligence Coordinating Agency National Capital Region, tinutugunan pa rin ang kanilang pangunahing pangangailangan. Meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balik ko tayo sa ilan pang mga usapin dyan sa may Kamara de Representantes. Inahayag ng dating House Speaker na si Martin Romualdez na handa siyang humarap sa anumang investigasyon kaugnay sa umano'y irregularidad sa ilang flood control project. Ito matapos na ipahayag nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang lahat ng nakalap na impormasyon ng Independent Commission for Infrastructure at ng Public Works and Highways Department higil sa posibleng pagkakasangkot ni Romualdez at nitong si dating Bicol Party List Representative Zaldico ay isinumite sa Office of the Ombudsman para sa mas malalim na pagbusisi. Ayon naman kay Romualdez, wala siyang itinatago at bukas siyang sagutin ang lahat ng alegasyon. Giit niya, kumpiyansa siyang lilinawin ng investigasyon ng katotohanan sa likod ng naturang usapin. Nagsisilbi namang bahagi ng hakbang ng administrasyon ang pag-endorso ng kaso sa Ombudsman upang matiyak ang transparency at accountability sa paghawak ng mga proyekto ng gobyerno. Kinumpirma ng Pangulo na formal nang isusumite sa Office of the Ombudsman ang rekomendasyon ng Independent Commission at ng Public Works and Highways Department para sa mas malalim pang mga pagsisiyasat. Kasama sa mga i-refer na impormasyon, yung mga ulat na may kinalaman sa dating Speaker Romualdez at itong si dating Representative Zaldico. Sinabi ng Pangulo na posibleng magsampa ng mga kasong plunder, anti-graft and indirect bribery. Depende yan sa magiging resulta
ng pagsusuri ng Office of the Ombudsman. Inihayag ng Pangulo na malakas ang kanilang loob ng Ombudsman ay sumusunod lamang sa ebidensya at kung saan dadalhin ng ebidensya, doon pupunta ang investigasyon. Binibigyang diin niya na patuloy na magbibigay ng ulat sa publiko ang Office of the President kaugnay ng issue upang matiyak ang transparency at accountability sa gobyerno. Na ang ICI at saka ang DPWH ay lahat ng nakuha nila na informasyon ay ire-refer, ibibigay na sa Ombudsman para imbestigahan ng Ombudsman. Ito ay tungkol sa mga informasyon ng dating Speaker Martin Romualdez at saka ni Saldico. Pag nakita lahat ng ebidensya, baka mag-file ng kaso ng plunder o anti-graft o indirect bribery. Malakas naman ang... Bahagi po yan ng mga paliwanag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa iba pang mga balita, umapila naman si Senate President Vicente Tito Sotto III sa Philippine National Police na disiplinahin at turuang maging magalang sa kalsada ang mga pulis na nakataas bilang VIP escorts. Sa pagdinig ng panukalang 2026 budget ng Philippine National Police, sinabi ni Sotto na pati ang sasakyan niya ay minsang napipilitang umiwas dahil sa agresibong pagdaan ng mga convoy. Dagdag niya, nakakairita na para sa maraming motorista ang ganitong asal sa daan. Sagot naman ni Budget Sponsor Senator J.V. Ejercito, may ginagawa na ang Philippine National Police upang bawasan ang anumang abuso. Ayon naman sa kanya, 9 na opisyal na lamang ang pinapayagang magkaroon ng police escorts. Ito yung Pangulo, ang Vice Presidente, ang Senate President, House Speaker, pati na rin ang Chief Justice. Sa ibang mga usapin ho tayo, libo-libong farm-to-market roads project ang isa sa ilalim pa sa audit ayon sa Department of Agriculture. Ito'y kasunod ng nauna ng mga farm-to-market roads na sumailalim sa pagsusuri dahil yan sa mga nabunyag na anomalya, kasabay din po yan na malawakang investigasyon sa mga public infrastructure project sa buong bansa. Ayon kay spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa ng Department of Agriculture, na kumpleto ng audit sa unang 1,000 farm-to-market road project na kanilang sinuri. Natuklasan ng audit team na 8 rito ay pawang mga questionable kung saan 4 ang biglaang ginawa sa gitna yan ng gumugulo na pagsusuri. 4 na iba pa ay pawang missing projects. So ito yung kilala sa tawag na ghost project. At lahat ay pawang mula sa probinsya ng Davao Occidental. Ayon pa rin sa Department of Agriculture, kabuang 104 milyong piso ang natukoy na halaga ng mga questionableng proyekto kung saan kasama na ito sa mga naisumiteng proyekto sa Office of the President. Ayon pa sa opisyal, plano ng ahensya na makompleto ang pagsusuri sa hanggang 3,700 na mga farm-to-market roads sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. At target na matapos ito hanggang sa unang quarter ng 2026. Nakahandaan niya ang Department of Agriculture na habulin ng mga responsable sa mga questionableng proyekto na dapat sana ipapakinabangan ng mga magsasaka. Bombo International News. Balak ng Israel na kunin ang malaking bahagi ng Sebastia, isang mahalagang archaeological site sa West Bank, ayon niya sa dokumento ng gobyerno. Sakop ng lugar, humigit kumulang 450 acres at pinaniniwala ang kabisera ng sinaunang Israelite na kaharian ng Samaria at libingan ni John the Baptist. Kasabay nito, nagtayo ang ilang Israeli settlers ng bagong hindi otorisadong outpost. Malapit naman yan sa Bethlehem. Ilang araw matapos ng pag-atake ng isang Palestinian na ikinasawi ng isang Israeli at nagkasugat pa. Yun ang 3 layunin ng settlement na palakasin ang ugnayan ng Etzion at Jerusalem. Samantala, isang Palestinian activist naman na nagdodokumento ng karahasan ng settlers ay dinakip at na-ospital at sinasabing may kasong incitement laban dito. Ayon naman sa Human Rights Watch, maaring nagkasala ang Israel sa war crimes matapos pilitin na lisanin ang 32,000 Palestinians mula sa 3 refugee camps kung saan mahigit 800 bahay at gusali ang nasira o nawasak. Sinakop naman ng Israel ang West Bank, Gaza at silangang Jerusalem noong 1967 at nakapagpatayo ng higit 500,000 Jewish settlements. Karamihan dyan ay hindi otorisado na nagdudulot ng tensyon sa mga Palestinian.
At sa iba pang balita sa ibayong dagat, ikinulong naman ng military government ng Myanmar ang kabuang 346 na dayuhan kasunod yan ng panibagong crackdown laban sa online scam operations sa naturang bansa. Buwan ng Oktubre na kasalukuyang taon nang magsagawa ng raid ang military government sa isang major scam center dyan sa Myawaddy, isa sa mga pangunahing trading center malapit sa border ng Malaysia at Thailand. Dito ay daan-daang dayuhan din ang naaresto na sinasabing konektado sa scam operations. Isinagawa ang pangalawang major raid sa isa pang scam center kung saan maliban sa mahigit 340 na mga dayuhan, nakumpiska rin ng mga otoridad ang hanggang 10,000 na mga mobile phones at iba pang kagamitan. Batay sa report na inilabas ng military government, umabot na sa mahigit 1,000 dayuhan na ikinulong at idetenen ng naturang bansa mula noong sinimulan nito ang crackdown laban sa mga scam hubs. Ang mga naturang dayuhan umano ay nagtatrabaho sa mga sinalakay na scam centers na tukoy ng mga otoridad ang modus na ginagawa ng mga scammers kung saan kinukuha umano nila ang tiwala ng kanilang mga biktima sa pamamagitan niya ng pagpapakilala sa ilang investment schemes. Ang iba sa kanila ay gumagamit ng romantic scheme kung saan inaakit nila ang kanilang mga biktima kapalit ng malalaking halaga ng pera. Batay sa report na inilabas ng United Nations Office on Drugs and Crime, daan-daang industrial scale scam centers ang kasalukuyang nag-ooperate sa Southeast Asia na kinabibilangan ng bansang Malaysia. Kumikita umano mga ito na pinagsamang halaga na aabot sa $40 billion taon-taon. Bombo Sports News. Sa ating sports news, mga kabombo, nakahanda ng depensahan ni Filipino Muay Thai star Islay Erica Bubugaw ang kanyang perfect record sa magiging laban sa Thai fighter na si Ploy Shumpo Fabay. Maghaharap ang dalawa bukas, Nobyembre 22, yan po'y gaganapin sa may Bangkok, Thailand. Kung babalikan ang unang 3 laban ng 25 anyos na Pinay fighter, pawang nakapagpakita siya ng solidong depensa at nagawang dominahin ang kanyang mga nakalaban. Sa kanyang huling laban, nagawa rin niyang man-knockout ang kanyang kalaban sa unang round. Dahilan upang lalo siyang umangat sa atomweight division ng One Championship. Unang sumailalim sa ilang serye ng pagsasanay ang Cordilleran fighter dito sa Pilipinas at tumulak pa Thailand ilang araw bago ang laban kung saan niya ipinagpatuloy ang kanyang ensayo. Samantala, ito ang unang laban nitong si Ploy Shumpo sa naturang liga sa ilalim niya ng professional Muay Thai. Bagaman isa siya sa pinakabatang martial artist sa liga, nagawa niyang makapagbulsa ng ilang impresibong panalo sa amateur competition. Sa bahagi ito, kuha pa tayo ng karagdagang balita na tinutukan ng ating mga kasamahan ng Highway Patrol Group maglalatag ng karagdagang checkpoints bilang paghahanda yan sa paparating na holiday season. Yan ang mga balitang tinutukan ni Bombo Bea Piniza. Mas palalakasin at paigtingin pa ng Philippine National Police Highway Patrol Group ang pagpapatupad ng seguridad at iba pang mga hakbang para matiyak na magiging payapa at ligtas ang mga magiging pagtitipon ngayong holiday season. Ayon kay Highway Patrol Group spokesperson Police Lieutenant Dami Malang, ito ay batay na rin sa naging direktiba ni Acting Chief Police Lieutenant General Jose Malencia na bansang pulisya dahil sa inaasahan na daloy at pagdagsa ng publiko sa ilang mga paokpasyalan at iba pang mga lugar na madalas dumugi ng tao tuwing holiday. Ayon kay Malang, posibleng umabot sa 4 hanggang 6 na mga checkpoints ang kanilang itatalaga sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila upang matiyak na magiging banayad ang biyahe at magiging ligtas sa mga pangunahing lansangan sa ganitong panahon. Dagdag pa dito ang mga ikakasang 2 hanggang 3 joint operations ng Highway Patrol Group, katuwang na rin ng PNP Local Police. Yes. Pertain in line with the deployment of the PNP HPG, no, para po sa paparating na ibuboost ng PNP HPG yung ating pong checkpoints, no, ng PNP HPG. Hindi po baba sa 4 hanggang 6 na checkpoint ang ilalatag po ng PNP HPG sa mga major cities po natin or dito po sa NCR, National Capital Region. Kasi po by cluster po yan eh. Meron po tayong cluster 1, 2, and 3. Sa ating po mga cluster 1, kagaya po ng NCR, Region 4A and Region 3, together with the Region Davao, Davao City and Cebu. Hindi po baba ang latag ng PNP HPG. Ito papasok po ng Christmas season sa 4 hanggang 6. Led po ito ng PNP HPG. In addition with the 2 to 3 joint operation ng PNP HPG together with the PNP local units. Maliban dito ay binabantayan din ng Highway Patrol Group ang mga kaso ng rent-tangay cases, lalo na sa mga ganitong panahon kung saan ipinapatupad naman ng 2 hanggang 3 checkpoints sa bahagi naman ng Cluster 2 at 3 na siya namang pinubuo ng iba't ibang mga probinsya.
Inaasahan kasi na posibleng tumaas ang bilang ng mga kaso sa ganitong mga insidente. Kaya inatasan na din ng pambansang pulisya na mas maging mahigpit pa sa pagsilip sa mga ganitong pagkakataon. Maliban naman sa pagpapaigting ng police visibility, ay pinalakas din ng Highway Patrol Group ang pagpapakalat ng mga impormasyon para sa public awareness at malakas na koordinasyon din sa local police units. Sa ating naman pong mga cluster 2 and 3, mga probinsya, no, per provinces, ang inutos po ng ating PNP-HPG po dyan, within a day, 2 to 3 na checkpoints. At yun nga po yung monitoring po natin ng paggalaw po ng mga rent-tangay cases dahil nga ho, tataas lalo yung bilang ng rent-tangay eh. Bakit? Dahil nga papaspas yung ating po mga private rental groups or yung ating po mga kabayan na mayroong rental services, private rental services, magpapaspas po yung mga yan. Kaya last year, nakapagtala po tayo ng 35 cases of technical carnappings. As of this year, hindi pa tapos ang taon, meron na tayong 32 number of cases. Kaya ang utos po agad ng PNP-HPG, una, pataasin yung ating public awareness. Second, yung ating pong police visibility through the conduct of checkpoints. At yun nga po, no, yung coordination with our PNP local units, lalo't higit kung sila po may mga checkpoints, yung ating pong joint checkpoints po para po dyan. Samantala, paalala naman ng pambansang pulisya sa publiko manatiling mapagmatyag at mapagmasid sa paligid, lalo na sa ganitong panahon na talamak ang mga modus operandi. Pagtitiyak pa ng Philippine National Police ang mabilis sa pagresponde ng pulisya ngayong holiday season para sa mapayapa at maayos sa pagsalubong sa pagpasok ng Disyembre. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City para sa Bombo Network Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang tayong 21 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Si Senator Rodante Marcoleta nais daw hong pagpaliwanagin si Ombudsman Remulla sa pagsang-ayon nito sa sometime we should bend the law. Yung pong komento ho doon sa naunang pagdinig ng mataas na kapulungan habang pinagpapublic apology rin ang ating Ombudsman. May update po dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, kinestyon na Senator Rodante Marcoleta ang pagsang-ayon ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa naging pahayag ni Senator Erwin Tulfo sa Senado na minsan ay kailangan umanong baliin ang batas. Kaugnay ito ng planong paglalagay sa Witness Protection Program ng mag-asawang kontratista na sina Curly at Sara Diskaya na bahagi ng patuloy na investigasyon sa flood control scandal. Matatandaan na hindi naging kwalipikado ang mag-asawang Diskaya na maging state witness dahil sa pabago-bagong pahayag nila sa isinasagawang pagdinig sa Senado. Sa pagpapatuloy ng deliberasyon sa panukalang pondo para sa 2026, iginit ni Senator Marcoleta na kailangang linawin ni Ombudsman Remulla ang kanyang pagsang-ayon sa ideya na minsan ay dapat baliin ang batas sapagkat maaari umano itong magdulot ng kalituhan sa publiko. Aniya, kailanman ay hindi tama na baliin ang batas, kaya't nais niyang marinig mismo kay Remulla ang paglilinaw o kaya'y magpahayag ito ng public apology. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Senator Rodante Marcoleta. We all know that the present Ombudsman, Mr. President, publicly flouted his predilection to bend the law. Does he believe that these decisions of the court are wrong and he is not bound by these decisions? You say that you abide by the laws strictly, but you say publicly that you can bend the law. How is that? Doesn't the public need to be clarified very clearly on this matter, Mr. President? Our people might be confused by that statement. That's why I am asking whether he can make a clarification or he can make public apology for saying that, Mr. President. And this will be good for the country. Gayunman, nilinaw naman ni Senate Committee of Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian na sa kanilang pag-uusap, nanindigan si Remulla na hindi niya kailanman babaliin ng batas at sumusunod siya sa mga panuntunan ng Korte Suprema. Aniya, isang figure of speech lamang ang nasabi ni Remulla at wala itong balak lumabag sa batas dahil ang kanyang intensyon ay ipatupad ito.
Samantala, naging positibo si Gatchalian na pakikinggan ni Ombudsman Remulla ang lahat ng panawagan ni Senator Marcoleta at bukas ito sa mga kinakailangang hakbang upang ayusin ang mga reklamo laban sa kanya. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Ombudsman right now, he intimated to me that he is very strict in not bending the law. In fact, he also intimated that he will abide by the Supreme Court ruling as he believes that the rulings are forms part of the law, and the rule of law is supreme, Mr. President. So he abides by those principles, Mr. President, and he will carry that in his tenure as the country's ombudsman. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Angiloganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, meron na lamang tayong 16 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Dako tayo sa iba pang mga malalaking balitang tinutukan ng ating mga provincial station dyan sa may bahagi po ng Northern Luzon. Nagpapatuloy po yung mga pagulan at mga pagbaha. Halos 100 pamilya po ang isinailalim sa preemptive evacuation sa lungsod ng Tuguegarao dahil sa pagtaas ng tubig baha. Ibalita po tayo sa report ng Bombo Radio Tuguegarao. Nagsagawa ng preemptive evacuation ang mga kinauukulan ng lungsod ng Tuguegarao kagabi, bunsod ng patuloy na pagtaas ng tubig baha, bunsod ng ilang araw na pag-ulan. Sinabi ni Gerald Valdez, Barangay Affairs Office Officer, agad na inilikas ang 96 na pamilya na binubuo ng 338 individuals mula sa core shelter at dinala sila sa Annafunan Integrated School. Habang may 4 naman na pamilya sa Tuguegarao East Central School at isang pamilya sa Barangay Hall ng San Gabriel. Sa kabuuan, umaabot sa 101 families o mahigit 400 individuals ang nasa 3 evacuation centers sa lungsod. Luluto at magsiserve din po tayo ng hot meals para po may makain po ang ating mga evacuees dahil nga kagabi biglaan lang po yung pag-evacuate natin ay hindi nakapagdala yung ating mga tao ng mga kagamitan nila pangluto. Tayo na po sa LGU yung mag-serve ng kanilang pagkain at ganoon na rin po yung pamamahagi ng relief packs para sa kanila. Samantala, suspindido rin ang klase sa lahat ng antas dito sa Tuguegarao bunsod ng mga pagbaha. May ilang bayan din ang nagkansela ng pasok sa Cagayan bilang paghahanda sa posibleng mga pagbaha. May isang tulay at ilang lansangan ang sarado matapos na umapaw ang tubig mula sa ilog sa Tuguegarao. Sa ngayon ay sumikat na ang araw matapos ang 5 araw na pag-ulan bunsod ng shear line. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Gail Zanet Olunan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Isa ring magandang balita mga kabombo, ito hong tinatawag na seafood capital of the Philippines. Ito hong probinsya ng Capiz, idineklara ng red tide free. May exclusive report dyan ng Bombo Radio Rojas. Idineklarang walang paralytic shellfish poison o toxic red tide ang mga baybayin sa lalawigan ng Capiz batay sa pinakabagong pagsusuri ng mga otoridad. Napag-alaman na ang Capiz ay kilala bilang seafood capital of the Philippines. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Raul Perez, acting provincial agriculturist ng Capiz, sinabi nitong bagamat ligtas sa kasalukuyan ang mga baybayin mula sa red tide toxin, hindi pa rin dapat maging kampante ang publiko. Ipinaliwanag ni Perez na sa mga buwan ng Agosto, Setyembre at Oktubre, mas mataas ang tsansa ng pag-init ng tubig dagat, isang kondisyon na maaaring magdulot ng red tide. Dahil dito, pinapayuhan niya ang publiko na umiwas sa labis na pagkain ng shellfish at manatiling maingat kahit walang naitatalang toxin sa kasalukuyan. Binigyang diin din niya na dapat magpakita ng wastong permit ang mga nagtitinda ng seafood upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamimili at maiwasan ang anumang panganib na maaaring makaapekto sa mga komunidad. Patuloy naman ang mahigpit na monitoring ng Provincial Agriculture Office upang masiguro ang kaligtasan ng publiko, lalo na't papalapit ang panahon kung kailan tumataas ang demand ng seafood. Wala dito red tide toxin sa amin dito sa provinces ng Capiz, no? Free kami sa presence ng red tide toxin. In fact, kahapon lang, no, nag-sampling kami
sa mga water bodies namin dito, and nakita namin based sa water samples na 0 ang presence ng mga red tide toxins. So, safe po so far ang ating mga water bodies. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bago tayo magpatuloy sa iba pang mga provincial report, abiso ho muna mga kabombo sa mga kababayan po natin sa Northern Luzon. Maranasan po ang mabibigat na mga pagulan sa malaking bahagi ng Hilagang Luzon mula ho ngayong araw hanggang sa araw ng Linggo, Nobyembre 23. Ito ay dahil na rin sa epekto ng shear line na umiiral ngayon sa Hilagang Luzon, lalo na dyan sa may Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at Ilocos Region. Nakasalukuyan ngayong nakakaranas ng mga pagbaha. Ngayong araw, asahan po ang matinding pagulan na maaring umabot ng hanggang sa 200 mm sa mga nabanggit na lugar o 200 mm. Posibleng magpatuloy ito sa loob po ng ilang oras ang mga nabanggit na pagulan. Bukas naman ay maaring aabot ng hanggang sa 100 mm humuli ng tubig ulan ang bubuhos sa Hilagang Luzon at masusundan ng kahalintulad na bulto ng ulan sa araw ng Linggo, Nobyembre 23, kung saan po nakatakda ang malawakang rally. Ayon sa State Weather Bureau, asahan ang lalo pang pagtaas ng level ng tubig sa mga kailugan na magdudulot ng malawakang pagbaha, lalo na sa mga mabababang komunidad. Inabisuhan din ng publiko at mga local disaster agencies na bantayan ang sitwasyon at gumawa ng hakbang-hakbang laban sa posibleng epekto ng malawakang pagbaha at yaong mga serya ng pagguho ng lupa, dulot yan ng matinding pagulan. Samantala, sa kabila ng matinding mga pagulan sa Hilagang Luzon, natili pong walang low pressure area na nagbabanta sa labas o maging sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa karagdagang pambalita na tinutukan ng ating provincial stations, ang Integrated Bar of the Philippines Aklan Chapter umaasang may malalaking isdang mapapakulong sa flood control scandal. Yan ang mga balita na tinutukan ng Bombo Radio Kalibo. Iminungkahi ng Integrated Bar of the Philippines o IBP Aklan Chapter na pabilisin ang pagsasampa ng kaso sa iba pang sangkot sa mga questionabling flood control project kabilang ang plunder na isang non-bailable na krimen na may parusang habang buhay na pagkakulong. Ayon kay Attorney Jude Mangilog, Secretary ng IBP Aklan Chapter at isang law professor, na huwag magpaloko sa mga nagaganap na drama kung saan ang pinakahuli ay ang akusasyon ni Senador Amy Marcos na gumagamit umano ng ilegal na droga ang kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mistulang nililihis umano ang issue sa flood control. Maliban dito, ang pagtanggi sa paratang ng mga opisyal at mambabatas na pinangalanan ng mga resource person sa isinagawang investigasyon in aid of legislation. Dagdag pa ni Attorney Mangilog na dapat na magkaroon ng matibay at sapat na mga ebidensya sa pagsasampa ng kaso upang maipakulong ang mga umano'y nagbulsa ng milyon-milyong kickback mula sa flood control projects. Umaasa siyang hindi matulad ang kaso sa pork barrel scam kung saan si Janet Lim Napoles lang ang nabulok sa bilangguan habang nakalaya ang mga itinuturing na malalaking isda. Counterproductive naman sa efforts natin ng accountability kung magpa-file tayo ng kaso tapos walang makakonvict, pagiging parehas lang doon ng pork barrel na si Janet Napoles lang yung na-convict. So yun yung kailangan natin siguro. We should learn, our government or us also should learn from our experience doon sa past corruption scandals na nag-hit sa ating country. So sa ngayon siguro we have experiences of that. Dapat siguro before we go to court or before we file cases against these individuals, we have solid evidence para naman makapagpakulong tayo. Big fish at hindi na maulit. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nagulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naunahang international slow food event sa Asya na ginaganap sa Bacolod City, dinagsa ng mga turista. Mga produktong Pinoy bumida sa Terra Madre Asia Pacific. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nagulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naunahang international slow food event sa Asya na ginagaganap sa Bacolod City, dinagsa ng mga turista. Mga produktong Pinoy bumida sa Terra Madre Asia Pacific. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Bacolod.
Ibinida ang mga food at non-food products sa isinagawang Terra Madre Asia Pacific na ginanap sa Provincial Capitulagon, Bacolod City, Negros Occidental. Ang nasabing expo na ginanap sa Negros ay pinakauna sa Asia kung saan sumasama ang mga farmers, chefs, mangingisda, maging ang mga community members upang ipromote din ang tatak Pinoy at tatak Negros sa lokal at iba't ibang foreigners na dumalo at pumunta sa nasabing event. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Bacolod kay Kirk Sapalaran, property specialist ng isang lokal na real estate sa Bacolod na bumida din sa Terra Madre Asia Pacific na masaya silang maibahagi ang tatak Negros hindi lang sa mga lokal kundi maging sa mga foreign guests. The event celebrates biodiversity, cultural heritage, and food sovereignty. It is a moment for Bacolod to once again stand at the heart of a global conversation, connecting communities through food and sustainability and shared traditions. Sa panayam naman ng Star FM Bacolod kay DTI Negros Occidental Head Dr. Lina Joy Cardinal na ipinagmamalaki din nila na isa ang DTI Negros Occidental sa sumali din sa nasabing event. We are showcasing here the products, both food and non-food, of our assisted MSMEs. We also have a Malikaing Pinoy booth inside in the lagoon, showcasing the creative industry development program of the Department of Trade and Industry. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Karagdagan sa ating sports news, mga kabombo, maki-update ho tayo sa paghahanda ng Philippine National Women's Futsal Team. Sila ho'y nakahanda na para sa kanilang unang laro sa inaugural FIFA Futsal Women's World Cup dito ho sa Pilipinas. May update dyan ang Bombo Radio Baguio. Sabik na ang Philippine National Women's Futsal Team na ipamalas ang kanilang talento at galing sa pagsisimula ng kauna-unahang FIFA Futsal Women's World Cup na gaganapin sa bansa mula Nobyembre 21 hanggang Disyembre 7 ng kasalukuyang taon. Ayon kay Ariston Bukalan, assistant coach ng Philippine National Futsal Team, naging mahaba ang kanilang preparasyon para sa Women's World Cup ng futsal kung saan sasagawa sila ng mga training camp sa Madrid at Barcelona sa bansang Spain at nagtungo din sila sa Japan para sa ilang exhibition matches. Ang Philippine team ay ang lowest ranked team sa Group A at mahaharap nila ang ranked number 14 na Poland mamayang alas 8:30 ng gabi sa Philippine Sports Arena sa Pasig City. Susunod na makakalaro ng Filipina 5 na world number 63 ang ranked number 31 na Morocco sa Nobyembre 24 at the number 6 Argentina sa Nobyembre 27. Aabot ng 16 na bansa na top-ranked futsal teams ang lalahok sa inaugural event, kabilang dito ang number 1 team na Brazil, 2-time Asian champion Iran, 3-time European champions Spain, Futsal Women's Nations Cup 2024 champions New Zealand at iba pa. We've been really longing na meron tayong event na ganito and maidala ang futsal or football team natin sa world stage, lalo na sa World Cup, and ito na, nangyayari na. Hope to see you dito sa game natin against Poland, 8:30 p.m. Hope to see you and let's support our national futsal team. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News. Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Mga kabombo Caster Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok, at maging sa Bombo mobile app. Pwede po niyong i-download dyan via Google App Store at Apple App Store. Sa mga kababayan po natin sa Mindanao area, mga kabombo, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating provincial station po dyan. Halimbawa sa mga taga-riyan sa may Davao Region. Nariyan po ang Bombo Radio Davao at ang ating news, music, and entertainment station ng Star FM Davao. Sa Cagayan de Oro area at mga katabing probinsya o katabing mga lugar, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa mga Butuano naman, nariyan po ang Bombo Radio Butuan para sa mga taga-riyan sa probinsya ng Sarangani.
Nariyan po ang Bombo Radio General Santos. Para sa mga hiligayon on speaking mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan rin ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayong magtapos, narito ang ating oratio, Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we only have 34 days before Christmas Day. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Standard Time, impunto launa na sa hapon. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo. Sang oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakalikan sa takna sining launa. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the #1 most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, thank God it's Friday, Nobyembre 21, tuig 2025. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love.
34 dias na lang kag Pasko na. Sa gyapon ini mo lagani mo ang kurman Bombot Shama Blanco Hover. Mga dalaguan kag mga nagapuna karon nga mga balita. Miss Universe Mexico ikas 34 sining Miss Universe. Samtang si Atisa Manalo ang third runner-up sa sining bag-o gilamang nagtakop nga 74th Miss Universe Beauty Pageant. Damo sa ini sa mga supporters ni Miss Philippines. Atisa Manalo ang daw diskumpiyado sa resulta sang bag-o gilamang nagtakop nga Miss Universe Beauty Pageant. Kasubong na lang bisang anaya Miss Universe man, no, nga si Catriona Gray ay siningagin na payag nga why na biring ang question and answer portion sa nga nasambitan sining pageant. Samtang sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Assistant Secretary Paul Ledesma sang Department of Social Welfare Development gigarekomenda sa kay DSWD Secretary Rex Gatchalian ang pagpauntat sang tanan nga on-site payout sa Iloilo City. Now, sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo di na kunong tagtaganay sini kon si Oscar pa si DILG City DILG Oscar Limpam Pambalon sila niya dito na lang sa Freedom Grandstand ang tagtaganay dalon tong tanan sini nga mga reklamador tinakaan man guro si Mr. Oscar Lim sang reklamo ti kon why sang reklamo why man niya sang problema o galing anon mo kay damo sinisang nagreklamo nga ang ayuda nga mabaton kaging permahan sini nila na 10,000 igo murang nagabot sini sa ila 2 na lang 1,000 1 na lang 1,000 kundi mareklamo gid sila. And by the way, Mr. Oscar Lim ang labing una sini iyang broad light in broad daylight robbery sang ayuda as para sa mga information nga nakalabot diri sa amon sa imo sini ginambal nga dira sa Freedom Grandstand iwato ng tagtaganay dira kuno gani nag-umpisa ang pinakadako sini iyang robbery in broad daylight sa aton sini nga mga kabumbo. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, Schools Division of Iloilo ginapatihan nga small groups ang sa likod sang seryes sang bomb threat sa probinsya. Sa aton sini nga mga kabumbo so far subong adlaw daw ay isang nabalitaan kita or na report sini nga bomb threat no. Kay mayo lang gin surrender sang lola sining 15 anyos nga estudyante ang iya sining apo. Why na nabalhasan pa kagaway na nabudlayan pa nga aton sining Iloilo City Police Office why na sila ginkapoy pa. Ang kinapoy lang diri ang miyembro sa Explosive Ordnance Division. Nga kung sa diin tinagpabutsyag man sila sang pagkatalaka sini nila sang nagligad to nga nagresponde sila liwat sa may Iloilo National High School pero ginbawi man sini nila no sa aton sini nga mga kabumbo kag nahangpan taman ang sitwasyon anday sir sa aton sini nga mga kabumbo amo gani nga ti nagakadapat sini nga hikuton sa nga maayo hindi pagpahuwayan kag pangitaon adtong mga tawo or individual sa likod sining seryesang bomb threat base kung nagpalupahuway lang ini sila kay gin-surrender sang lulang iya sini nga apo. Pero sa masunod sini iya nga mga sinima na inadlaw base kung dululungan naman bala makabato naman kita sa mga reports sang bomb threat sa aton sini nga mga kasimanwa. Kag kung ang bomb threat nga information halin sa media hindi na iya sala sang media no. Sa pulis to lang sino to si Lieutenant Lieutenant Katalaka. Lieutenant Katalaka kung ang natakaan ka na yan sa imo sining nga trabaho nga subong lang ka mo nagsako kay may asod-asod nga bomb threat kung why ka mo obra kung wala sa bomb threat kung wala sa mga respondihan
Ara malang amo gani iya sa inyo sining opisina nga pinadako sa itlog nyo. Nga mambal pa kamo yang sala pa ya sang media kon kami ang nakabaton diri sa nga mga informasyon. Nga ginapalapot namon sa mga natungdan. Ti karon abi kong ginipsan lang to namon kag sumigabong da. Mabuhi mong magkalamatay. Sa aton sini mga kung natakan kamo sa inyo sini nga trabaho, pangubahan yung inyo sini nga uniforme, maglibod kamo chicharon kag balot. 7 minutos na nakaligad sa takna sining launa. May winner kita para nga nami man kita nga balita anay bla hindi lang kay bukada pa lang ari bubutsam nagsagad kanari mo nang kapinangakig. Ario, may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Atensyon, ang masunod sini nga winner naton taga Barangay Monica Street City Proper. Barangay Monica Street City Proper. Ang yan sini nga proof of purchase are Florete coupon, 65 anyos. Congratulations, Enrique Albert Pineda Jr. Enrique Albert Pineda Jr. Congratulations, ang imo sini 1,000 ka pesos nga cash plus sa gift pack nga nagabalor 1,000 na sulod sa Orocan nga balde, nagahulat na diri sa imo sa istasyon sang Bombo Radyo. Sa liwat, congratulations Enrique Albert Pineda Jr. Gilawang ikaw ni Bombo Cham. Aton sini nga daily draw, gintambungan gid sang aton FT representative para mapasigurado nga wala sang pinalapaway, wala sa hukus-pukus, wala sang daya. Gintambungan gid ni Ma'am Gemma Tabiano. Sa liwat, Enrique Albert Pineda Jr., congratulations. Kuhaan na dire o reclaim na ang premium mga nagaulat sa imo sa istasyon sa Bombo Radio. 1,000 pesos cash plus 1,000 pesos kabalor sa grocery goods na sulod pa sa Orocan Balde. Check naton si Bombo Hana Andasa. Humalin sa nakaligad sining mga sinimana. Masako ang reklamo batok sa nangin resulta sang pagpanagtag sang aid for individual in crisis situation. Assistance for individual in crisis situation. No? Ugaling kiti na-overshadow inisang serye sang bomb threat nga diri man nagkalinabo sa syudad sang Iloilo. But nangin dako siniya karon nga isyu, hindi man siling abi sa tagtaganay kunti pagkatapos na sang tagtaganay. No? Kay may iban pagid siniya nga mga makabig naton iskema pagkatapos nga mabaton sang benepisaryo ang napulo kalibo. Ginatoy-toyan ini sila sang mga ginaaligar, sandig sa reklamo nga mga barangay opisyal, sang barangay nga kung saan nakaschedule ang ila siniya nga payout sa partikular man sini nga lugar. Just like abi dira sa may area sang distrito sang Haro, distrito sang Arevalo, so on and so forth. Karon ang reklamo sila dire 10,000 pesos ang ginpirmahan sang benepisaryo, 2,000 kalibo ang ila siniya nga babaton gid nga man kay ginakuha sang ginapahaya ginaaligar sandig sa reklamo nga mga katapo sa barangay opisyal sang nagkalain-lain sini nga barangay. Sandig sa aligasyon ginadala sila sa isa ka porsyon sang lugar kung saan ang payout kag didto ginakuha sa ila ang 8,000 pesos. Patal sining istorya sa iban sining nga barangay 9,000 pesos ginang ginakuha, 1,000 kalibo ginahatag sa benepisaryo sining AEK sa aton sining makuturan. Now, nakalabot na ini sa talatapan ni Mayor Inday Raisa Treñas. Gilayon nga nagpakigangot sa DSWD nga i-suspend o i-cancel anay ang tagtaganay sang AEK. Nakalabot naman ini sig tulupangod ni Congresswoman Jam Baronda kag gilayon man ini siya nga nagpakigangot sa kay Secretary Rex Gatchalian agod nga husisaon ang nasambitan sining issue. Padayon ta nga ginapadulungan tag sa kamatag adlaw og
ugaling nagaka-disrupt lang bangod sa sining bomb threat ang mga punong barangay nga daw kasubong sang ulihi pinangutdan sa mga dila. Siguro base kon amo naman ining epekto sang ila sini iyang pagkapuguso kag pagka mga bintahuso nga 8,000, 9,000 ginang ila sini nga ginakwa sa mga benepisaryo sang AX. Amo na guro ang ginatawag sini nga gaba nga nag-alapa sila tanan nga hindi na sila makabalo pa mag-eksplikar. No? Ang iban na umpawan man kay kuno na husay na nila, na istorya na nila. Karon sa aton sini mga kabombo, nakadangat naman kita sa bahin sang ABC Liga President. No? Ngati daw kasubong way man sang mahinaibaluan kay ang hambalya ni Councilor Irene Ong sinya mo taon way kukbalo. O kung basi wala siya makakita kay iban sini nga mga barangay official mga matag-as abi mo. No? Now nagkanto pagid kita sa bahin karon iya sa CTDILJ. Tiyang hambal ni Oscar, ni Oscar, hambal ni Sir Oscar Lim, no? Nga kung may payout gid man sa sunod, diritan lang iputang sa sa Freedom Grandstand. No, pakantuon diyang tanan sini nga reklamador. Isa pa ni do nataka naman sa iya sini nga trabaho sa liwat sa mga nagaubra sa gobyerno. Kung nataka na kamo sa inyo trabaho, resign kamo, baligya kamo sitsaron, libod kamo sang balot nga dagko piso. Muna na imo nyo. Sa aton sini makuturan. Karon ang nasambitan sini iyang sistema ay nalaktawan ko pagigali ang chairman sang Social Services, si Councilor Nene Dilaliana, ang pahayag niya hindi siya kuno makahatag sa komento kay base masubjudice sa Councilor, tapos ko programa, mamatsoy ko. Tapos kung maupod ka sa akon, mas mayugin kay order tabatsoy na butok. Hindi na ko naman ka-intervener ang committee chairman sa social services kay base masubjudice. Anyway, subong iya DSWD na mismong nambal nga ipauntat na lang anay ining mga payouts or on-site payouts may kang tanan sa sining kontrobersiya sa assistance for individuals in crisis situation. Bombohan na anda sa report. Please go ahead. I-recomendahan ni Assistant Secretary for Regional Operations sa Department of Social Welfare and Development, Paul Ledesma, kay Secretary Rex Gatchalian Bombocham ang pagpauntat sang mga off-site payouts diri sa mga syudad sang Iloilo. So ang ila diri nga buhaton wala na sang mga payout sa mga kabarangayan kaga ini lamang ang pagahimuon sa opisina sang DSWD o kung diin man. Kung sa DSWD on-site, kung sa gwa sang DSWD compound, Regional Office 6 off-site. So anong pauntaton? Off-site. Off-site, all right, sige. Off-site so meaning sa gwa sang DSWD, so bali sa tondiri ang mga sa mga barangay bala ka binakatigayon nga mga diri gid kumpisa ang ining subong nga mga ginasilil nga man nga mga pagreklamo sang mga pumuluyo ang ilang mga barangay officials ang nagapamuhin sang linibo sa iming dismil nga ginahatag sa may mga pumulo supposedly sa mga individual but then ang mayara sang either nagabantay dito sa ila and may mga mayara na sang formal complaint nga baton madri ang DSWD Region 6 nga naglabot na sa 4 ang mga nagfile sang formal complaint nga kuno ang iniman nga ila mga punong barangay and barangay official, si treasurer, secretary o si kagawad ang nagpangkuha sa ining 8,000 o 9,000 pesos Bombocham. So ini man sa ilang formal complaint makitaan nga mayara itong inquiry nga
bahin and nakasaad diri nga daw ginapamangkot kung kilanglan bala nila akong obligado sila nga ibili ng 8,000 o 9,000 sa ini nga mga barangay officials para sa barangay. But then ini man subong ang ginaatikaso kag inadihon na sa DSWD. But diri sa may bahin sang nabaton ni Paul Ledesma, si Asset Paul Ledesma, mayara na sang adit sa is ka mga kabarangayan ang nakapatigayon sang payout and 8 of 16 out of 16 ang mayara sa mga complaints. Nagabataman sa 11 na sa mga individual ang ila diri nga initial nga napamangkot na interview kahapon nga adlaw kung ano diri ang ila mga reklamo natuhoy sa ining pagbuhim sa ila nga AIX Bombosyam. So diri man sa bahin sa ining tawag nga AIX kasi ginapamangkot man diri si Mr. Paul Ledesma ang ila diri nga investigation team ang nagapatigayon man sa subong and magakondak man sa meeting sa mga nasambitan nga mga upod niya agud na timakitaan kag investigahan ang ining mga barangay officials nga nagapamuhin kung sa ilaman ng mga AIX ng mga pamuluyo. Sige pamangkot kung ano bala karampant ang practice sa pagbuhin and ginigin-cite man ni Asset Paul Ledesma nga hindi ko ini first time kag may nagapamuhin sa AIX. So ini mga preconditions o kung may mga agreement ini sila mayara sang nagasiling at nakaistorya ko sa ila out of the 11 individuals na nagasiling na mayara ko sang nagadala sang bag-abi and gadiretso kuno kaya po ng barangay and dito ginaistorya ang ining mga nasambitan ng mga beneficiaryo pag ginabuhin ang ining mga kwarta. So ini subject for validation, verification, and of course sa pagpangita man sa mga ebidensya sa ining mga nasambit ng mga individual na nagreklamo mismo sa DSWD agud mapamatud-an kag mapailan sa nagakaigo nga kaso ang ining mga barangay officials gintabi nga pre-planned, orchestrated, and systemic ang ining pagbuhin sa mga AIX sa Bombosyam and ginasiling man diri gani nga may mga controller abi o kon naplano na ang ining pagpamuhin sa ilang mga AIX. May ibang diri nga nagaka-claims nga for example ang Gismil abi gin supposedly iya ining man Gismil kiti siya ang na-identify as beneficiary of AIX. Ginabuhin diri ang 8,000 katiwan ko diri para ko na matatapan kanang mga pumuluyo kag mahatagan kung mga mga pumuluyo and it's not correct from the DSWD kay since nga AIX gani individual crisis situation napili na sila kumbaga na sala na and inigid sila ang nagakaigo o kon dagat kinahanglan diya sang kwarta sa ining ayuda and hindi nga para sa tanan nga mga pumuluyo o kung para kay kapitan o kung para man sa bilog nga barangay. So far amo ini ang nangin isa man sa mga ilang na find out rin sa ilang investigation into the city po subong ang ilang man diri nga data gathering mayara sa mga nagapadulong abi sa mga ila ka barangayan mayara man sa nagapadulong gid sa ila and ang gina-make sure man sa DSWD diri ang safety sa ining mga pagreklamo kasi bala madala sa pamahog kag kumbaga madugayan kasi matahog makitaan na mayara sa DSWD nga mga staff abi concealed workers nga nag-investigate sa ila so inyo gid ang hingo nga ko mayara gid man ang safety sini and may ma-assisted mismo nga mga social workers o kung pakatuon lang ini sa mga opisina agud nga ma-interview sa mapamangkot kung ano gid man ang natabo diri Bombosyam. Ibabati nato na nang ipahayagan ni Assistant Secretary Paul Ledesma. How is this impact? Well, after what we have gathered, as I said, like back in Manila, then on Monday we sit down with Secretary. Ako, personally, hambalon na naman gusto, I will recommend to stop all forms of payout from today until we resolve all this and we institute or adopt policy changes to ensure that this will not happen again. What policy changes? Number one, no more on-site payouts. Para wala nang barangay official, all payouts will be done inside DSWD and only those in the list validated by DSWD social workers will be allowed to.
Pero again, ang ko, pagwa yan, hindi na ko balo. Just subok. So, no, I have not received any report or complaint na ang natabo na anomaly happened in the payout center. It's after when they went back to their barangays or pagbuhat nila sa payout center, kinukdan sila niya muna, dahil pinala dito sa kayo, muna daw mga. So, I'm not sure if ang ato na ma-recommend ko niya Provincial Secretary will completely solve it, but I'm sure in some way it will minimize it. Kasi, subong matingala na may barangay official sa Sagwa, correct? So, mas madasig ka makitaan na. Kaya kung dito naka-immerse yung mga outside sa ila, mga barangay, justifiable na aras ka sa palibot, ila barangay na. So, mga amo na siguro. But I don't know yet, it's just going to be my recommendation. And maybe siguro with your help, you can, after this, you can talk, you can share to me some inputs, we can really consider. Okay, mas pala, you've been here for the longest time. As I've said, yung tapukin na huli, pero yun na makakasang kung inputs. Hindi ka mo isuling nga sa crowd, ka mo tuloy interviews, sila na na-cover sa mga activities na almost all payouts, though naandan or though nasanayan na may practice galit na ginabuhinan. In fact, they also told me kung ano mga rason tayo na yung rason. Tapos may mga nagasugit mo sa ako na may mga preconditions. So, para malista? Yes. Okay. And kung mahandog ka, so ilista ka, provided may agreement ng mga muli. So, kung that is all verified, kung tuod, hindi mo nalay ang bato, dahil sa text na. Pero kung tuod na, it seems to me na daw, not only na daw naandan na, but daw ka sistema. Pre-planned, orchestrated, and systemic siya. So, pag mag-amo na siya, ako ya automatically ma-assume mo, may command and control group. Kaya nga, pare-pareho. Correct? Nabatian na nang pahayag ni Assistant Secretary for Regional Operations sa Poledesma sang DSWD, Bambochong. Alright, so sa nota ni Mabalaan kung i-cancel gid man or wala na sang tagtaganay sa gwa sang DSWD Region 6 compound? As soon as mag-respond si Secretary Gatchalian sa ining pag-recommend ni Assistant Secretary Poledesma, Bambochong na suspend ang ining off-site payout sa may off-site ng Iloilo City. Pero ang isa pagid ka pamangkot, magluwas sabi nga may recommendation na nga why na sang off-site payout. Ang pamangkot, sino nag-imbestigar karon sa sining mga reklamo sa pila ka mga benepisaryo nga ti binuhina ng ila siniya nga nakuha nga ayuda halin sa gobyerno? Yes, tama inaabang but upon receiving sa ining mga formal complaints sa mga pumuluyo diri sa mga syudad sa Iloilo and nakalabot man ini kay Secretary Rex Gatchalian the reason why nga ginapadala man diri si Asek Poledesma kaupod ang iya diri nga team, tatlo ini sila, siya ang magapanguna, upod niya diri ang former investigator sang ombudsman, a lawyer also, and isa pa gid ka former DOJ prosecutor. Both lawyers ini sila, balitatlo sila sa isa ka team ang ining naga-imbestiga na subong sa nasambitan nga issue, and lagin na pa siguro kag galuyag gid ni Secretary Rex Gatchalian nga may makasuhan gid sa ining pagpamuhin sa mga AIC sa ining pumuluyo man diri sa mga syudad sa Iloilo, Bambochong. So exact sa ila mayara man sa mga field workers and ibang pa man nga mga part of the team nga magbulig diri man sa pag-interview and pagpangita sa ebidensya man mismo sa ining mga pumuluyo nga may reklamo na tuhoy sa ining paghatag sang AIC sa pagpamuhin sa barangay official. All right. Now,
Gusto ni Secretary Rex Gatchalian nga may makasuhan. Kung pamangkuton mo ang punong barangay, di nila ginadala ang 8,000. May nagahambal nga ginatunga, ginatagtag sa iban nga wala madala. Tita ni ginhimo na lang tag 2,000 ka pesos ni para matagtagan man ang iban. May mga nagarason man nga kapitan, just like sa Desamparados Haro, sinyati amuning mando sa babaw. Now, ang pamangkot kay gusto sang tiglikom sang Department of Social Welfare Development nga may makasuhan nga punong barangay pananglitan nga may makasuhan ginman nga punong barangay sa diin nga babaw sila ang mga punong barangay mangayo sa bulig. Ang pagid na mamacham kay ti ang dalaman sa ilang pag-investigate ang ginatumod ng mga barangay officials nga sa likod o sa babaw nila nga ining pagpamuhi nila sa mga ahik ng mamacham. Sige, ilan na palaligban, di na nayaton mumbuana, di ba? All right. So, amo na mamacham nga ti ang subong out of 16 walo and ang ining 11 individual nga na istorya na ginapa-file din sa mga complaint and ginapapangitaan din sa nga nagakaigong ebidensya agad nga ti may makasuhan na nga barangay officials o kung sin-o madri sa likod sa ining pagpamuhit ng AIC sa mga pumuloyo. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombohana Andasa sa imo sini iyang report. Sa aton sini nga mga kauturan kung ang whereas or alibay or rason sa mga punong barangay nga ginakuha nila ang 8,000 kay ihatag nila sa mga wala malista nga nagakinahanglan man sang ayuda ti panginbulahan ang nasambitan sini nga inisyatibo sang isa ka punong barangay. Talagsa sa Malaka ka lang na makakita nga ang punong barangay sa isa iya ka barangay, ang kapitan, amo sina mag-ulikid kag mag-atipan sa iya sini nga mga constituents. Ina ko nagatupa gidman. Ina banwa nga sahi isang buluhaton makabig naton iyang isa ka noble nga sahi isang lihok para nga ti masalama ang tanan sini nga mga constituents nimo sa kabarangayan. Pero illegal ina. Kay wala man ina nabutang sa layi kag ano ang otoridad sang isa ka punong barangay para nga maghimo sang amo sina iya nga pagpahat-pahat sang ayuda sang gobyerno para kuno nga matalaptapan ang iba niya sini nga mga pumuluyo. Tidira pala nga daan kunang kilala ko pa Paul Bull kanakap. No? Ugaling kiti ang amo sina nga rason abi daw gas-gas na kung sa mga CD pasadto anay naga lumpat bala naga-stack up, no? Tiway naman na ususubong CD mo, tanan-tanan na, USB na tanan, sa aton sini nga mga kabumbo. But anyway, sa aton sini mga kuturan, ay kadawa nga rason sini sa babaw. Tiyang pamangkot karon sino kag diin na ang sababaw? Sino ang sababaw sa mga punong barangay? Oh. That is why ang pamangkot ko banwa, pananglitan nga may makasuhan nga punong barangay, barangay kapitan, sa diin siya nga babaw kag sino nga babaw ang pangayuan niya sang bulig para nga hindi sa marimalaso. Kay kon lantawon naton kag hindi na kita magpa liko-liko pa, no? Ang mga ginapayag sa mga punong barangay nga ti amuning mando sa babaw. Oh, ti sa diin nga babaw sa aton sini magkuturan. Babaw lang ka. Babaw duldol. Oh, diin nga babaw ni
sa aton sini nga mga kulturan. Tiyang pamangkot makabulig balaning babaw, panalitan nga makasuhan na iya, ang isa ka punong barangay nga ginareklamo karon sa pagbuhin sang ayuda sang isa ka benepisaryo. No? Kag kun lang tawon man naton sandi gani kay Assistant Secretary Paul Ledesma, sinya dugay na ni gali kag daw naanda na ay siyo di Carbonio. Dugay na ni gali kag naanda nati sadto pa nabalaan man gali sang Department of Social Welfare Development nga may amo na sini Banwa nga nagaklinabo. Ang pamangkot ko naman subong anong ginhimo sadto sa Department of Social Welfare Development. Ginpabulag-bulagan kag ginpabungol-bungulan lang kay kumo wala sang may nagreklamo. Kung mag-amo sinang hugada sa aton sini mga kabombo, no? Ang purpose niya gali sa DSWD daw kasubong nga mga basuriro. Kung kabigo naton abi nga basura ang kwarta, just like sa kay Gutesa nga ginhambal, kay Orly Gutesa, no? Ang mga taga Department of Social Welfare Development, mga basuriro, kay i-dispose mo lang nila yung basura mo. Why na sila iya ulikid pa kung bala ang ila sila nga pag-dispose ng basura? Eksakto? Why nagarlapta? Hulog, ginula sa nagakaigo sini iya nga lugar? Ang basura balang madunot, ginhaboy sa separado sini iyang lugar nga kung sa diin dira ginahaboy ang madunot nga basura? Hindi madunot? But silingon, na-segregate sa aton sini mga kulturan? Tisan to panigali natukiban or nakabalo ang Department of Social Welfare Development nga wala sila naghulag. Oh? Kay kuntani, mas temprano pa nakurihiran na ini, wala na iya, natabo pa nga nagpadayon. This reminds me sa aton sini mga kulturan, sining ginpuisan man bala sang city government, kag sang Iloilo City District Engineering Office, nga mga ginpauntat sini nga mga proyekto sang Iloilo City District Engineering Office, kay man kulang kuno sa mga ginatawag sini iya nga mga dokumento. Tisang inatubangay sa aton sini nga mga tagpalamati. Anong rasonaw? Ti kay naanda naman abi nga ang amo sini nga permit ginapaapas lang, naanda naman abi nga ang isa sini iya ka permit ginapaapas lang. Diri kita nagakadayos sa naanda na abi. Diri ta lang ni matukiban nga ang naandan gali hindi insakto pananglitan nga matribukaho na, may magreklamo na. Worst, kung magreklamo ka, di punggolya, tawgon ka pa nga reklamador. Kagaguhan na naman. Sala pa iya sang tawo nga nagareklamo, bangon nga nakabatsyag ini siya nga ginadaog-daog siya, nakabatsyag ini siya sang inhustisya, nakabatsyag ini siya sang hindi maayo nga buluhaton, tawgon ka na nga reklamador. Ti anong kayuhan sila dire, anong padulungan sini? Sa aton sini nga mga kabumbo? Oh. Kundang pan ka, hambalon ka man, nga ti asta lang kami sa supervision, asta lang kami sa ano ni. Oh. Mansig pinanghinaw na sila dayon. Pero kung sa iban nga isyo, bisan why sila sang kalabot-labot, daw kasubong sila iya nga mga tublok lawi nga magsagad iya ka tinusmaw man. Kag idot-dot ginilang ila sini kaugalingon. Ti kabatas kamo sina. To. Ti pananglitan abi nga wala paginiya sa nga may gindaladri ang DSWD nga mga magapanghusisa sini. Kay sino madangop ang mga pumuluyo?
nga nagareklamo sa diin sila nga talatapan? Ha? Sa diin sila opisina madangop? Sa aton sini nga mga kabumbo? Ang isyo na tuhoy sa pagpamuhinay sang kwarta sa tagtaganay sa AX, kumo nga hindi naman iya sakop pa kuno sang obligasyon gid sang Department of Interior Local Government, di ni sila makadtuman. Pananglita na kung wala abi ang hulag ang DSWD secretary, di ni sila makadtuman. Ano sa din sila nga opisina? Pwede sila kadtos DENR? Pwede sila kakadtos sa Department of Information, Communication and Technology? Din sila makadtos sa DFA? Base sa ang ginapangita nila madipinsa kung tani sa ilay. Okay! Department of National Defense. Wala sila makadto? Ti sa aton sini nga mga kabumbo, no? Payo lang kay may lihok kin man gali ang DSWD ang tiglikom, Secretary Rex, nga mahusisaan na ini banwa. Kay tikon magpadayon pa ni Sus Maria Kagusip po, no? Ang gadamo kwarta, ang nagamanggaranon, bala nyo kung sino? Hindi iya sikap. Sino? Ang sababaw. 39 minutos na kaligad sa tak ng alauna. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon sa Coast Division of Iloilo. Ginapatihan nga small groups kuno ining sa likod sang serye sang bomb threat sa probinsya naman iya sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masamiman nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon outdoor plants. Ang small amounts ng coffee residue ang masami harmless kag makabenefit sa acid-loving plants pareho sang roses. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 16 to 22, 2025. Entertaining you has always been their top of mind. Kag silang natalana liwat nga maghatag sa inyo sa sininga Nobyembre 22, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas, makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo.
Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kantuan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan ang pag-practice ang oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombuan ay sa udto sa DYFM Bomboradio Iloilo. Standby, check nato ng balita ni Bombo Krill Miliesa. Schools Division of Iloilo ginapatihan or nagapati ngati small groups sa mga individual muning sa likod sang serye sang bomb threat sa probinsya sang Iloilo. Check tabla sa latest si Bombo Krill Miliesa. Bombo Krill sa report, please go ahead. Ginapatihan sa subong sa Schools Divisions of Iloilo nga isa ka small group o kung pila ka mga individual ang sa likod sang serye sang pagpamahog sa probinsya or sa bulutuan sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Ernesto Servillon Jr., ang Iloilo Schools Division Superintendent, iya ginpahayag nga matapos sila makakuha sa mga lead sa identity sang sender, ila ginalantaw nga hindi lang isa ka tawo ang nagahimo sang pagpamahog kag posible bumutsampong nga isa ini sila ka small group. Suno kaya Dr. Servillon ang pagpatalang lamang ang ini mga bomb threat kung sa diin ginapahayag sa mga mensahe nga mayara sa unfair treatment. Bangon nagapati siya nga wala sang bisan ano nga maltreatment sa mga bulutuan kag ginasiguro gid no sang DepEd na safe kag school friendly ang mga eskwelahan para sa mga estudyante. Pahayag pa niya kung matuod din man nga mayara sa maltreatment, mas maayo kung ipakilala na sang sender ang iya pagkakilalaan kag itudlo no sa DepEd kung sino ang ining teacher o kung manunudlo nga iya ginapahayaga sang unfair treatment nga sa mga estudyante no agod mahatagan sang lihok o kung pagtamod sang DepEd bangod nga mayara sang legal nga pamaagi para i-address ang isini nga mga problema. Hindi na kuno nga pagpaagyon pa sa bomb threat o pagpamahog kay hindi gid ini masulbar ang anuman nga klase nga problema. Yung pahayag pa ni Dr. Servillon nga isa gid ini ka pamaagi sang sender bilang pangguba no o kung panggamo sa mga eskwelahan para sa iya man nga personal nga tuyo. So subong dako gid ang adjustment sang mga klase sa mga eskwelahan nga nagakabaton sa nga pagpamahog no ilabi na ang mga estudyante apang ginapasari gid ni Dr. Servillon sa publiko ilabi naman sa mga ginikanan nga nagabalaka na bala sa ilang mga estudyante kag mga bata nga sa makadali gid nga tion ila gid madakpan ang sa likod sang pagpamahog sa nagkalain-lain nga mga bulutuan. Yari balay pabati nato nanging pahayag ni Dr. Ernesto Servillon Jr., ang Iloilo Schools Division Superintendent. Based sa mga threats na nahabol sa mga eskwelahan sa DepEd, may presumption kita nga this is a small group of persons na naga-operate sa amon nga bomb threat nga ginahabol nila sa mga school. Pero hindi sila damo o small group lang sila. Kaya hindi man ini isa lang ka tao. So sir, may normal ini sila sir given na ang message nila is the unfair treatment daw sir sa teachers. So is there a possibility nga minor o kung mga students ini sir?
siling kung ako magtanaw sinamang panglito lang kung sa Tagalog la. Pang sled lang ina nga statement nga ginagamit nga maltreatment kay may mga schools nga wala gani issue sang maltreatment nga tapos ang balon kanila nga may maltreatment no so mga pang sled lang ina nga klase ka kwan ka statement agud matalang ang aton public kag makapinsal sila sang kung ano dira sa school pero ang matuod sila nililito lang nila ang mga stakeholders ng state. So, sir, once sir, madakpan na natin ini sila, sir, no? Is there a possibility, sir, nga mangkuton man natin sila if, even though ang ginhabang mo, sir, nga panglito man ini bala, sir, mangkuton pa gihapon natin sila, sir, nga kung matuod gid man, nga nagatudlo sila sa teachers nga unfair treatment, kay di ba last time, sir, sa isa ka school, dumagin mention gid siya nga name sang isa ka teacher, sir? Anybody could pronounce anything. Pwede na iya makahatag sang verbal nga accusation but it shall be supported with proof with the evidence ang allegation nila. Kung mo lang inayang ito mga abuse kita yang ginakit ang mga reklamo ma'am hindi sa pamaagi nga mang threat kaya nga may bomba. Pwede sila yaka-file sang kaso, pwede sila yaka-send sang reklamo sa ipalabuot kay SPS na mapamatian ang ila reklamo kung amo gid na ang binalinan pero hindi na ma'am ginagamit lang iniya ang aton mga istilahan tungod sa mga motibo sila nga personal. Sa aton mga parents, yung mga stakeholders as of this time suffer kung nag-adjust kita sa one of the effects man ng social media once nga hindi ini ma-manage ng maayo pero nagapasalig kita sa aton mga stakeholders tungod sa trend man kag sa patterns ng threat nga ginahaboy sa mga schools makita naton nga ini mga himo-himo lang para mahadlok kita so let us come kag hindi kita mahadlok tungod ang Department of Education in coordination sa aton security sector nagahimo ang tanan nga mga utang kag mga tikang para ma-ensure nga safe ang aton mga kabataan sa sulod ng eskwelahan. We are on top of the situation kag hopefully matapos na naton ang challenge ngayon sa pinakamadali na panahon. Si Dr. Ernesto Cervillian Jr. sang Iloilo Schools Division Superintendent of Bombo Champ. Alright, pero may gintubod bala si Doc maghambal sa small group of students, small group of vendors or whatsoever, Bubukril? Amo pa na Bombo Champ no ang gina-verify nila subong even though may mga leads na sila pero under validation pa sa gihapon ng ini so hindi pa gid fully ma-disclose ang detalye man sa nga mga identities ni Nor kung ano gid bala ang lead nila pero siguro sa makadali man nga tion siguro makakuha man naton ining impormasyon o detalye para man makabulig man no ang media nga matunton ang ining mga individual nga senders sang pagpamaho ga Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Club Salis Naliaga and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Salamat kida Bombo Krill Miliesa. Kabudlay maghaom-haom, kabudlay magsagad ka pinakot-pakot dapat insaktuhon gid. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Mayo lang tani ko permi kung ining mga tao sa likod sang pagpangsasko, patigayon sining mga bomb threat may lula sila. Kasubong sang lula to sang 15 anyos ka bata nga gin surrender ya sa aton siniya kapulisan. Kung wala sang lula, dreaming aton sini kapulisan sa aton sini nga mga kabombo. Oras naton last 2 na sa hapon. At least kita magtako pasiplatan ko lang kay matamat na engineer, no? Ang Iloilo Central Market ag Iloilo Terminal Market bla matamat ang dre nga side human sa aton sini nga mga kabumbote kung maghambal kaya nga Iloilo Central Market, Iloilo Super Public Market tingin-tingwaan gin ini sa chimpo ni Mayor Jerry Treñas so anay Mayor Jerry Treñas no sa aton sini nga mga kauturan kang iban pagin sini nga mga merkado publiko
no? Tindugan gid ni former Mayor Jerry Treñas ang responsibilidad, no, sa pag-rehabilitate sa mga merkado o Iloilo Terminal Market, Iloilo Central Market, kay iban pagin sini nga mga merkado publiko. Makabig naton nga mapabugal ta bilang isa ka Ilonggo nga mapuslan ta gini kag nangin kampiyon, nangin tahom ang aton siniyang mga merkado publiko. Although nga may mga issue katulad sa bahin abisang nga Mandurriao Public Market, pero kung lang taon ni Mobla sa aton sining mga kuturan si current Mayor Inday Raisa Treñas sa muning inassign sadto ni former Mayor Jerry Treñas nga magnegosyar gid sa SMDCO in behalf sa mga vendors bla. No? Siya gining nagpaningwa to nga dapat ang mga vendors ni nga amo sini may pwesto sila, may amo sini, may amo sadto. Kabalo naman kamuya ko ng gobyerno negosyar sa private sa isa ka pribado sini nga sektor, madugo na daya kag maturutig-an na gawa nga mga negosasyon. Hindi man sa pero bisan na mo ni kabudlay nga nagasta nga naglabot ya sa punto nga na hulugan paganito si Mayor Inday Raisa Treñas, pero tingin secure niya nga maplastar diri ang mga vendor blaw sa aton sini nga mga kabumbo. No, ginsaligan man siya sa private sector kiti bala man sa private sector nga may hinambalan, no? Si Mayor Inday Raisa Treñas, no, mabakod pa sa pinakamabakod sini nga kahoy ng hinambalan ni Mayor Inday sa aton sini nga mga kabumbo. Nakita man sa private partner guro sa syudad Subong ang integridad, no, kag word of honor, rason nga ila sini nga patihan unlike iya sa iban sini nga mga leader diri sa syudad sa Iloilo ngati wala sang responsibilidad, wala man sang integridad. Sa nasiling na ganin naton tabo sa may Mandurriao Public Market daw. Sa aton sini mga kabumbo may mga diferensya na dira pero way matapos. Syudad na lang kuno iya ang mapatapos ini. Kay responsibilidad ginkuha na lang ni Mayor Inday Raisa nga responsibilidad sa pagpatapos ini banwa. Sa aton sini nga mga kabumbo, kon mga proyekto pagin nga wala nagkalahuman, mga palpak pagin sini nga mga delay sini nga mga project. Ini kuno kay bangod nga wala sang responsibilidad kag integridad ang pila ka mga opisyalis naton diri sa syudad sang Iloilo. Mga vendor subong sa Mandurriao Public Market na turnover na ni kung madumduman ko pa do June 25, 2025 mo. Yan ang sitwasyon sininilaw ay silang yapon to sang plastaran. Pahuman na lang ini sang city government gamit ang pundo sang syudad. Yang pundo kung tani ni pwede pa ning ipundo dugang sa kapital sa mga vendors, pundo pa ni tani pwede dugang sa mga scholarship sa mga scholar sa Iloilo City Community College, pundo sa pagpadugang sa Atipan Center nga madamo sa mga tagan sa financial assistance. Sa aton sini nga mga kuturan o galing kiti igasto anay para matagan sa nagakigo maayong tulupangon aton sini nga mga vendors. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Di kon isa ikaw ka leader nga kulang ikaw sang responsibility and integrity, tido mamba ka nga do pakabal na lang kag daw sa way na lang yasimo ang iban sini nga mga isyu nga ginahaboy nga makita man sang pumuluyo nga indeed makapamatod nga may mga diferensya kag subong man dipiktuso kag may mga issues ining mga naulamid karon sa imo sini nga pangalan nga mga proyekto man diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Anyway, lapaw nagkikita sa latin alang-alang nga aton sini nga chimpo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community.
Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon, mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, this is Tita Regine, 15 minutes after 2 o'clock. Welcome to sa kahapon lamang program sa ating Christmas Countdown.
Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. "34 days before Christmas. Today is a beautiful Friday, November 21, 2025. Nagapanumbalik kita, basta Friday gani. No, kadamo sa nag-request. Pwede, Biyernes lang. Ako yung sulat. Sige, apaw na una lang ta. Anyway, nagpasalamat kita ko sa inyong presensya dira. Thank you so much for being with me sa sininga hapon. Let's enjoy again the ride. With the beautiful stories in store para sa aton tanan diri sa KLP, sa may mga istorya man, kagluyag man nga magpasakop, palihog na lang i-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat, kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And ari na, sa atong pagpapati sa inyo, sa atong ambahanon sa sininga hapon, nagikan kay Jose Lemuel Gonzalez, sung by his wife, Vanessa Gonzalez. Umiibig sa'yo. Mayong hapon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo.
welcome diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. Good afternoon lang kay Mia sang Bingawan. Mia, see you tomorrow para sa interview. Sige. 21 minutes after 2 o'clock, si Gwen sang 4th District nagpadala sa iya nga letter many days ago. Pero ang request is for November 21, and that's today. So una naton nga basahon ang salat ni Gwen sang 4th District. Just like a super typhoon, a father's love can shake your world, but it's the same force that keeps you standing strong. In Hiligaynon, pareho sang isa ka kusog nga bagyo, ang paghigugma sang amay makatayog sang imo kalibutan, apang amo manina ang kusog nga nagapabilin sa imo nga magtikang kag magpabilin nga ligon. Dear Tita Regine. Isa kadako nga oportunidad kag pribilehiyo nga mangin parte sang imo programa Tita Reg. Madugay ko na ini nga handom. Ang mangin kabahin sang imo malipot apang puno sang inspirasyon, may nagakalain-lain nga emotion kag labi sa tanan ang indi malimtan nga leksyon sang aton tagsa-tagsa nga istorya sang kabuhi. Ako gali si Gwen from 4th District. Actually, gaka-confuse ako Japon if paano ko iplastar ang akon nga letter, especially nga gina-imagine ko ang imo nga voice, Tita Reg. Hambal ko sa self ko, formal ba lang nga type of letter ang himuon ko or casual lang? Haha. Tita Reg, siguran ko na ang pagsaysay. 1, 2, 3. Kag halos pila nakamabasko nga bagyo ang nag-agi diri sa aton pungsod. Natubang naton ang wala gina-ekspektar nga ekspektasyon sa kada may mga kalamidad nga kaangay sini. Pareho sang iban, mayara man ako istorya sa kabuhi nga gusto ko man ipabati sa kahanginan. Ini may kaangtanan na hanungod sa ako namay nga kung aton i-symbolize, isa siya kababaskog nga bagyo. Bagyo nga sa lipod sang dako nga challenge ang iya nadulot, sa gihapon siya ang nagahatag kusog sa bugos niya nga pamilya. Ang ako namay, isa ka farm worker. Mabudlay ang obra sang ginatawag mangunguma. Gasakit gid ang akon buot, Tita Reg, sa kada mabatian ko ang tinaga nga lang sa mangunguma. Mangunguma lang. Hindi ba halos ang obra nila? Aga ug hapon gabi, kag kisato nga gabi pa, bugtaw pa sila. Ginaidulo ko gid ang akon amay, Tita Reg. Amo ini ang isa sa mga rason kung nga deserve ya gid matagan sang pagtamod kaangay sini. Nadumduman ko gid sa tong kinder ako, ginakalipay ko gid magbaskog ang hangin, magdamo lang ulan, kag magtaas ang tubig baha. Nga ina, Tita Reg, kabalo ako nga ini, dala lamang sang akon nga pagka-inosente, tungod jutay pa ako. Abi ko, normal lang ang gakahilitabo sa palibot. Nakibot na lamang ako sa amuyadto nga panahon, zero visibility na ang palibot. Pero, nga ara Japon si Papa sa guwasang balay. Paglantaw ko, abaw, nagahimo gali siya sang balsa. It was made from lawas ng saging, nga gintupad or attached sa isa pagid nga lawas kag higtan. Amo ina, Tita Reg, ang ginaobra ni Papa sa kada mag-abot ang bagyo. Ini nga balsa, ginagamit namon bilang service padulong sa balay nga pwede namon evacuatean. Balan mo tita, low-lying area abi na dira sa amon. Tanan nga tubig halin sa mataas nga parts ng barangay, gakadtugid sa amon. Going back to the balsa, malipayon ako gasuksok sa raincoat ko made of transparent nga plastic sang abono. Sa tunga sa mamulog nga ulan, kag nagahuganas nga tubig, ara kami nga apat nanday Papa, Mama, kag manghud ko, si Nonoy. Nagasakay sa balsa.
Didto kami mapadulong sa kunuhan o kung galingan sang palay or rice mill. Ginapatulog kami didto. Nahatagan sang higdaan nga masking gubaon pero go Japon para lang makasurvive sa nasambit nga bagyo. Makatol, magilok, ilabis tanan, mainhil mo gid ang yabok nagikan sa palibot sang kunuhan. Sa pihak sina, thankful kami Japon. Mangud nahatagan kami shelter sa sadto nga tion. Ikaduha nga senaryo, ang pagdulong sa ako ni Papa sa highway gamit ang bike. Si Mama naman Tita Reg nagalusong sa baha. Amuyad to nga moment, may contest pa ako. Baw, dumihibi ako kada madumduman. Nga ginapasuksukan ako ni Mama sang akon medyas, agud madayon lamang ang contest ko. Tamaan abi kalutak sa amon tita, especially bago lang tapos binaha. Sunod nga inadlaw, happy na gid ang akon mood, kay syempre may mabato naman kami. Bayo, canned foods, noodles, kag bugas, halin sa barangay. Ini nga mga butang, nagapahanumdum sa akon, nga mangin positive, ano man kabudlay sang kabuhi nga ato na agyan. Hasta nga nagdako na ako, grade 4 ako yata, Tita Reg, sa nag-abot ang bagyong Yolanda. Amuyad to, ang pinakauna nga bagyo na natubuan na ako sang buot. Sa dalayon, mugali nga experience sa mga muni nga bagay. Samtang gadugay, Tita Reg, may self-realization kagid. Nadumduman ko gidyad to, nga daw barko ang balay. May mga dalag ko ini nga lubid, nga gahigot sa palibot para hindi ini magtabog. Abaw, Tita Reg, si Mama, busy himos ang gamit. Nasulod ini sa dako nga bag para isa lang kabitbit ni Papa. Kakorolbaan, Tita. Mabatian ko gid ang mabaskog nga hangin, nga daw malupad na gid ang amon balay. Ang atop, despite sang pugong, nahulab gid. Nasaksihan ko paano nagtabog ang sin or atop namon. Dito ko gid natalupangdan nga ang fear sang hangin kag tubig nagtaas nang ang fear ko. Kung pagaistoryahan ang elektrisidad sa amon panimalay, siguro Tita Reg, diri ko gid mahambal nga literal si Mama ang ilaw ng tahanan. Imagine, humalin ginbunag ako tungod sa kapigaduhon, wala kami kuryente, nga amutani makahatag kasanag sa balay namon. Despite this, nalampuwasan man Tita Reg. It is not the biggest reason to stop from dreaming and to change your ambitions. Humalin kinder, Tita Reg, consistent number 1 gid ako sa klase. Ini amo man ang rason kung nga si Papa wala gid gauntat sa iya creativity sa paghimo kinki or mitsa para kaobra ako schoolworks or assignments. Siguro, kung may competition lang sa lamp or kerosene making, ang amay ko gid ang madaog. Before ako magtungtong sa college, dako man nga challenge ang nag-abot sa amon kabuhi. Ini sobra pa sa epekto sang bagyo. Bangod halos sulok do namon ang kalibutan tungod sa nadangtan ni Papa Tita Reg. Year 2021, my father was diagnosed tungod sa depression. Wala namon natalupangdan ato. Bangod tita si Papa, wala ko nga ma-mention, no, nga isa ini ka nonchalant and low-key lang nga tawo. Hindi gid makita sa iya hulag, panghambal, kag postura nga may ginadala na siya. Nagsugod ang tanan sa nag-strike ang pandemic kag namirdihan gid ang amon patubas. May gamay nga conflict sa tag-iya sang duta nga ginaporsyentuhan ni Papa. Ang gamay nga pagbaisay nahulog sa padayon nga pag-inom ni Papa sa makahulubog nga ilimnon. Halos ginahimo niya na ini nga kape kong aga nga nagpatingala sa amon. Bangod wala gid ni siya gainom sang una, tita. Nagabot sa point nga nagahalusinate na ini. Ang panulukan niya sang butang sa palibot hindi amo sa tuod nga mga ngalan sini. Kinulbaan gid kami, Tita Reg. Agyan sa adto, ginaway niya kami. I'm not sure if i-mention ko ini. Apang gintayaan niya kami sang pusil.
Sa sunod nga mainadlaw, gindala namon ini siya sa hospital dira sa Iloilo. Kag dira na talupangdan nga na-damage na ang iyang internal organs bangod sa masami nga pag-inom. Ini nga buluhaton resulta sang iyang depression. 1 month ang akong tiner sa hospital, Tita Reg. Ako ang runner, kaupod sang akong manghod, kag mga titas. Nagabulos-bulos kami from time to time. Samtang si mama naman, ang hands-on nga gaupod kay papa sa sulod sang hospital. Nagtulos ang hinali ang amon luha, kag nagpanghakroy, sang ginbalita sa amon sang doktor, nga 50-50 na ang amon amay. We'll just pray for a miracle. We did our best. We surrendered all to God. Fortunately, my father survived. Ini amo ang pinaka the best nga gift nga ginhatag sa amo ni Lord, tita. The second life of my papa. Kadungan sa niya pag-recover, amo man ang pag-graduate ko with flying colors sa senior high school. I was also accepted in 2 prestigious universities nga akong gina-applyan. I chose Bachelor of Arts in English Language. Today, I am in my 4th year in college. Kagdala ko gid sa akong journey ang storya nga nagpagkit sa akong hunahuna kag dughan. I wrote this letter not only to share my story, but also to remind myself and others that no matter what life brings, we should never forget the people who have loved us deeply. Our parents may not be perfect, but we should always embrace the best in them. As I said, pareho sing isa ka kusog nga bagyo, ang paghigugma sang amay o kun iloy, makatayog sang imo kalibutan. Apang, amo man nina ang kusog nga nagapabilin sa imo, nga magtikang, kag magpabilin nga ligon. Sila ang rason sang akon paghimakas, agud makatapos sa sini nga kurso. Sa liwat, ini si Gwen sang 4th District. Madamo id nga salamat and God bless us all. Tita Reg, pwede basahon mo akong letter sa Friday, November 21, 2025. Mamati gid ang akon nga family. Thank you po. Again, from Gwen. I can see you smiling and listening sa atong pagbasa sa imong sulat, honoring your father, honoring your parents. Yes, you're right, no? Kaangay, isang isa ka makusog na bagyo. Ang atong mga ginikanan can really shake our world, no? In a very positive way. Especially kung very responsible ang aton nga mga ginikanan kaga nagapakita sa matuod-tuod nga pagpalangga kag pag-care sa aton. Maswerte ikaw that you have a father like him. And maswerte man ang inyong father because in those moments that he was really so down, nga kinahanglan niya gid ang inyong pag-ulikid sa iya, you gave it to him wholeheartedly. And that is what a family should be doing to one another. Nga ang tagsa, ang isa kag isa, nagaulikid sa kada miyembro sang family. Ilabinagid ang aton nga mga ginikanan and not looking at the faults. Wala nagafocus sa kung ano ang weakness o kung ano ang mga kasalanan, kasayupan nga nahimo, kundi padayon lang nga nagahatag sang pagsuporta, nagahatag sang pag-intindi, nagahatag sang pagpalangga. And so nakasurvive ang imong father, and that's a very good news. And now, we are praying nga he's into nice recovery, especially from depression. But I guess, no mangin mahapos gid ang tanan sa iya nga maka-recover because he has you. Tanan ka mo. Ikaw, utod mo, kag ang mother mo. Nga amo gid ang personal nga nagatatap sa iya kag nagahatag kusog sa iya. Thank you very much. You're such a very good daughter para sa imong amay kag sa imong iloy.
Salamat gid. I hope you would continue writing diri sa kahapon naman program. Good luck sa imong studies. Thank you, Gwen, sa 4th District. 36 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang KLP sa gihapon kaupo ninyo si Tita Regine. Pagkatapos ng pilakan, mga importante ng mga pahibalo. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan.
Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. 46 minutes after 2 o'clock, padayon kita another letter ang ari diri subong for Friday man siya. From the crying mother of the Sugarland of Iloilo, dearest Tita Regine. Every sunset reduces one day from life, but every sunrise it gives one more day of hope. The only impossible journey is the one you never begin. The only way to do great work is to love what you do. It does not matter how slowly you go as long as you do not stop. From Confucius. Hello, Tita Regine. Maayong hapon sa imo panimalay, sa tanan niya mga listeners, viewers ng KLP, kag sa katapos ang Bombo Radio. Ari duman si The Crying Mother sang The Sugarland of Iloilo. Nag-share duman sang isa kakahapon lamang. Manya KLP ni Tita Regine, makapukaw gid kaakon mga naglilikad. Tita na dumduman ko duman, ya akon kabuhi, nga daw makakunon gitakan, naging kulbaan gitana ko paya. Sa sobra gitana nga kaimulon, ilam insa na tao takon nga lunsay lang kabudlay. Kapurauton nga akon nga naagyan. Nga nagabot sa point nga sobra ya diskriminasyon sa amon estado sa pangabuhi. Tita Reg, umpisahan ko duman nga akon kahapon lamang sa hashtag nga ang pagkulob kag pagbaliskad sang paya. Dekadas 30. 12 anyos pa lang ya edad ko, bulan sa Abril, YT klase. Masami ginadara ako ni nanay sa pag-obra sa kampo, panghilamon, pangabuno, panghagbas, kagamaan duman ako magtanom kapatdan. Ang sweldo ka mga malam, tag 5 pesos. Kagya kabataan tana, 4 pesos. Maswerte tita, kung malapad dya inupaobra sa kampo katag iya. Kay sige-sige kadaa ang ya akon obra. Di maisip gid sa anong kaadlaw ya akon inubrahan sa isa ka semana. Lunes hasta Sabado. May ara doon ako, 24 pesos nga sweldo sa isa ka semana ko sa kampo. Kung matapos doon gani, iya ginapaobra katag iya tita. Masaylo duman kami ni nanay obra sa iba niya tag-iya kag katubuhan. Tag-iya kakatubuhan. So isa ka bes, managtapos doon hilamon niya kampo, nag-iisip si nanay kung sa diin duman kami masaylo obra. Man, duro tita yan nagapangita ka maobrahan kay duro ang kabataan nga nagasunod o nagaimaw man sa andananay sa pag-obra kay way doon ti klase. Amo nga nasadyahan man takon, hay duro kami nga kabataan sa pangampo. Nagsaylo kami obra sa kampo nga medyo malapad. Ang tag-iya, may mga bata nga babae, 3 kabilog. Ang isa kaedad ko siguro tita, mga gwapa sanda turukon, sexy, kag nagaimaw sanda kay nanay nanda, bantay sa anda tinawo sa kampo. Medyo marayo daa sa amon balaya kampo nga amon ginaobrahan. Nagabalon lang kami ni nanay ka amon igma. Sa masami, puro lang kanon tita, whitey dapli. Kung may kwarta si nanay, nagabakal ka dulsi nga butong-butong, kag amo daaya amo dapli sa kapug namon nga balon. Ang mga kaimawa namon, pareho lang yung sitwasyon. Yung iban nga way gid ti inugbakal ka dulse, ginautda namon para maidapli man sanda. Manya butong-butong anay, daragko, kag malabog. Ti, ayawan ti mo, kay isa kabilog, tag 5 sentimos ya bili. Sa pihak nga bahin, ang tag-iya ka kampo nga among ginaobrahan, may arasanda rest house sa tupad. Amo gani siguro, nga ara imaw nanda, yung mga matahum nanda, nga kabataan, kinagatinersanda sa anda rest house. Kung turukon, mga makinis ang panit, maputi, kagang mga tudlo, mga maligwis. Nagapayong sanda, samtang nagalibot sa anda kamponero.
Kung may makita sanda nga nagaligoy, nagatindog o nagpahuway-huway sa idas katubo, dayon nanda singgit nga, durupin niyo obra. Tita nadlok takon nga malay off. Gani sige-sige gita na akon hilamon. Huway takon galigoy. Hay gakonon sanda ngayon nagaligoy, hindi dun pagpaobrahon liwat. Mamuhin sanda ka manog obra. Pagsunod adlaw, ginhagad kami katag-iya nga babae nga tuya maigma sa under rest house. Mantita, ara lang tamo nagaigma, imaw man ka iban nga kampunero sa tupad kabubon para may irimnan kami. Dason mapahuway-huway sa puno kakahoy, hasta abtan ka alauna sa hapon, kag umpisa duman hilamon. Nagsunod man si nanay sa panghagad katag-iya nga tuya maigma sa under rest house. Tiway tamon ti dapli, asin niya amon dara para lang maipare sa kapog nga igma namon. Gintawan anda kami kaanda nga ginadaha, pinirito nga isda kaginsubak sa latoy kag alugbate. Tita do nagsanag, akon pananawan, hay nabusogid ako. Sa bata mo pala nga isip, why ti huya-huya kaon. Pagsunod nga semana, medyo gamay do lang nga amon hirilamunan. Atong kabataan katag-iya gihapon ang nagabantay ka namon. Paghapon don, gintipon kami kaghambalan. Nilawagon ya, pwede lang kuno makabalik buwas. Mantita do mo sobra kami 30, bata kag malam. Nalawag ta na si nanay nga mabalik buwas. Ako tana, waay? Sa kaduro man ka namon nga mga bata, pay ako lang tana yagin lay off nanda. Iban gani mga ligoy, ako tana bira-bira ubrahay na hadlok gani nga pauntaton. Tita mga suplada atong kabataan katag-iya. Natabuan nga waay si Mama Nanda. Nagpakitluoy daad si nanay nga hindi lang ako pag i-lay off ay mabakas pagani taken maubra sa iban. Insa kuno ay man iban gid pauntat. Sus na akig tung isa ka bata katag-iya. Nagsabtanay sanda ni nanay. Gapakitluoy lang daad si nanay. Pa hindi manami ang napanghambal katong bata. Siguro do 16 don sadto ang edad na. Mata pobre ya panghambalya ka namon. Bisan niya mga imaw namon nagaayo nga hindi lang ako pag i-lay off ay mabakas man ako mag-ubra. Ang tatlo ta na ka bata nga gin-lay off man medyo may rason kay kun magpabubon para mag-inom buhay sanda kag magbalik. Ang butita. Siguro sa mga ginhambal nanda nga masakit kay nanay, nakahambal haya malam nga, ya pangabuhi, buslanay. Base, magbalis ka ya paya, kag ikulban ka mo sa urihi. Bisan kampunero lang kami, pay ginasakitan, manya amon baratsagon sa ginahambal ninyo. Si mama ninyo manami mantana sa mga tinawo, inyo tana daw hindi titawo ya pagturok ninyo sa manag-obra ninyo. Pagsunod adlaw tita, why doon ako nag-obra? Sa edad ko nga 12, gintandaan ko atong hinambal ka mga bata katag-iya ka kampo. Kag ang tinaga nga napautwas ni nanay. Naglipas ang tinuig, nag-high school ako, nag-college, nga sige gihapon niya obra ni nanay sa kampo. Naghimudos ako, nag-antos, nagpangamuyo, nga matapos ko ya akon kurso sa college tita. Sa malaypot, nagmaestra doon ako. After 14 years as classroom teacher, I was promoted head teacher 3 and promoted as principal because of my strong determination to do more. Because I believe that there is always light, only if we're brave enough to see it. Believe in yourself and you will reach your goal in life, tita. Titang kabuhi, parehas ang karito, nagatiyog. May beses, yara ikaw sa ibabaw, may beses, ngayara ka sa idalom. Isa ka bes, nagalibot kami ng mga school principals para mag-evaluate sa academic performance ng learners sa mga barangay schools, tita. Ara kami sa elementary school sa barangay, nga sa duanay, masami namon ni nanay ginaobrahan sa kampo. Madumduman ko pa kung sa diin atong bubon nga amon ginimnan. Ang lugar nga permi namon ginapahuwayan, magtapos igma. Duro doon niya panmalay, way doon atong namagapa ang kahoy nga amon ginapasirungan.
Kahoy nga nangin saksi kapag batas namo ni nanay, suray sa init kag uran. Madumduman ko man ang lugar sa diin nagsabtanay si nanay, kag isa ka bata sang tag-iya ka kampo nga amon ginaobrahan. Samtang nagapasulod ang amon okupado nga service nga gina-provide kanamon sang amon LGU, kitag ni istorya ko sa kaupod ko nga school principals ang akon experiences sa lugar nga daa. Ang sobra nga pagbatas sa init sa kampo. Do hindi isanda magpati. Nagabot kami sa anda eskwelahan. Nagpang room to room kami. Nagpabasa randomly. Nagtao paper and pencil. Test sa kada grade, tita. Pag-recess time, naglibot kami sa anda school canteen. Tita, so waay ko gid paabot. Waay ko gid expect nga kupon ako kaisa sa mga nagabaligya sa anda canteen. Nakibot ako, tita. Ginturo ko gid makadali kung sino. Tita, atong bata sang tag-iya ka kampo nga amon ginaobrahan ni nanay. Atong bata nga maputi, sexy, maligwis ang mga tudlo. Atong nagapayungan samtang nagabantay kanamon. Atong ginhambala na si nanay ti masakit. Kaginbalusan ni nanay sa bat nga yapa nga buhi nagatiyog. Basi magkaya ang paya kag ikulban ikaw. Titang bata nga to, amo subong ang sa atubang ko. Sa bugos ko nga isip, way ako maglaom nga amo dun tana ka dya. Nagaluto kautan kag ibaligya sa canteen ka eskwelahan. Mantita, biko ara tana sa bangko, sa air-conditioned nga offices, or basi man may sarili nga big firm, negosyo, or basi abi ko ato sa abroad, kag nakapamana ka foreigner, etc., etc. Tita, nadumduma na ako, kaisa man tana ka parent sa anda eskwelahan. Kagahambal na nga, hoo, ang prinsipal nga isa kilala ko. Bata daan ni Manang Ar, bali si nanay ko. Nagapangampo datana, imaw kay nanay na sa amon kampo. Tulad, prinsipal don gali tana. Tita mo ka dya, ya istorya ng kanakan. Why, dula ako magsagad pangusisa kaparti sa anak kabuhi. Hay, do ako dulang yan ang huya. Bastante doon nga makita mo ya sitwasyon para mahangpan mo kung ano ya estado ka pangabuhi na nga naabdan. Naman na nga way katapos sa pag-eskwela. Abi na siguro ang manggad, way ti kaubusan. Nga abi na siguro ang maginikana nanda nga may propiedad, kalupaan, katubuhan, way ti katapusan. Tita, ang pag-antos, pagpaubos, pagsarig sa kaugalingon, kaglabaw sa tanan, pagdangop sa mahal nga Diyos. Amugid ang puhunan, agud malabot mo, ang bituon nga gusto mo sa imo kabuhi. Tita Red, salamat yed sa imo time sa pagbasa ka akon isa kakahapon lamang. God bless sa imo, sa tato ka may tongue twisters nga palayaw sa imo kaanakan, kag panamyaw liwat sa akon mga co-letter senders ng KLP. Sa gihapon, Crying Mother sa The Sugarlandia of Iloilo. Yes, you are correct. Very correct. Life is like a wheel. Sometimes you're up, sometimes you're down. And so we need to be very careful of what we say and what we do. And never underestimate others. Diba? Thank you so much, Gid, ha? Kanay sang mga story sa amon sa sininga hapon, The Crying Mothers ang Sugarlandia of Iloilo. Mga kabombo, exactly 3 o'clock sa inyo naman yung mga istorya dira. You can share your stories through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulato ng mga kasaysayan and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa ating liwat, ng Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share.
Mga kabombo, 34 dias na lang, kag Pasko na. Ang Bombo Radio Philippines nagasabat sa panawagan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines para sa tanan nga magsuksok sang puti samtang nga naga-attend sang Sunday Mass. Subong man ang pag-display sa mga white ribbon sa ila panimalay, sa mga salakyan, kag sa mga public places. Humalin Oktubre, tub-tub Nobyembre, sang sining tuig. Ang pagsuksok sang puti, isa ka panawagan for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand. Batok sa korupsyon, agud niya tinluan ang ato nasyon sa mga kasalanan. Magasunod na mga kabombo, inyo paborito ng mga dramas dari sa kaha sa Bombo Radio Iloilo, tuyang ermitanya after sang KLP, sundan sang Provincial Jail, kag sang Dear Diary. I'll see you again tomorrow, hopefully with Mia sang Bingawan. Sa gihapon, inyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon, and God bless.